Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Enero at 30, taong 2025. Sa ating mga headlines, ekonomiya ng Pilipinas nagtala ng 5.6% na paglago nitong nakalipas na 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority. 2 pisong minimum jeepney fare hike itinutulak ng mga transport group. Si Pangulong Marcos kabi-kabilang aktibidad nang dumalo ito sa 4 na event doon sa Cebu. Ang Armed Forces of the Philippines naman mas pinalalakas ang seguridad sa mga kampo kasunod ng pagkakaresto sa Pinoy Chinese spy na nadiskubring nagasagawa ng intelligence gathering activities dito sa ating bansa. At sa ating balita naman sa ibayong dagat, US President Donald Trump ipinaghahanda na ang Guantanamo para naman sa 30,000 migrants kaugnay ng mga pagbabagong nais nitong mangyari dyan sa kanilang bansa. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Lumago mga kabombo ang gross domestic products ng Pilipinas at nagtala ito ng pagtaas ng 5.2% sa ika-4 na quarter ng taong 2024. Ito ay mula sa naitalang 5.5% na pagtaas sa parehong quarter noong namang nakalipas na taon. Sa kabuuan ng 2024, ang gross domestic product ay nagtala ng pagtaas na 5.6%. Ito ay mas mataas mga kabombo ng naitalang 5.5% para sa taong 2023. Ang gross national income naman ay nagtala ng pagtaas na 6.2% sa ika-4 na quarter ng taong 2024. Gayun din, ang net primary income mula yan sa natitirang mga sources sa iba't ibang dako ng mundo, tumaas din ho ito mga kabombo ng 14 na bahagdan. Sa kabuuan ng taong 2024, ang gross national income ay tumaas hanggang 7.6% samantalang ang iba pang data ay umaabot naman sa 26.1% ang naging pag-angat, kaugnay pa rin ng antas ng ekonomiya. Narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Sa kabuang taon ng 2024, ang gross domestic product ay nagtala ng pagtaas na 5.6%. Ito ay mas mataas sa naitalang 5.5% noong 2023. Ang gross national income o GNI ay nagtala ng pagtaas na 6.2% sa ika-4 na quarter ng taong 2024. Gayon din, ang net primary income or NPI from the rest of the world ay tumaas ng 14.1% sa ika-4 na quarter ng taong 2024. Sa kabuang taon ng 2024, ang GNI ay tumaas ng 7.6%. Gayon din, ang NPI ay tumaas ng 26.1% sa kabuang taon ng 2020. Bagian mapahayag nitong si Undersecretary Claire Dennis Mapa ang pinuno ng Philippine Statistics Authority sa seasonally adjusted national accounts sa ika-4 na quarter ng taong 2024. Ang gross domestic product ay nagtala ng quarter-on-quarter na pagtaas na 1.8%. Sa kabilang dako, ang gross national income ay nagtala nga yan ng 2.5%. Quarter-on-quarter naman po ito. Yan ay batay sa paglago sa parehas na period. Ang mga pangunahing sektor ng ekonomiya sa industriya at serbisyo ay nakapagtala ng pagtaas din, ganun din sa bahagdan na tinitignan. Samantala, ang agriculture, forestry, and fishery ay nagtala ng bahagyang pagbaba. 1.8% naman yan. Sa kabuuan ng taong 2024, ang industriya at serbisyo ay nagrehistro ng pagtaas na 5.6% din at 6.7% naman batay doon sa kanilang data na nalikom. Samantalang ang agriculture and forestry ay pati na kasama ho yung fishery
ay nagtala din ng bahagyang pagbaba. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Sa seasonally adjusted national accounts, sa ika-4 na quarter ng taong 2024, ang gross domestic product ay nagtala ng quarter-on-quarter na pagtaas ng 1.8%. Sa kabilang dako, ang GNI ay nagtala ng 2.5% quarter-on-quarter na paglago sa kaparehas na period. Ang mga pangunahing sektor ng ekonomiya na industry at services ay nagsipagtala ng pagtaas na 4.4% at 6.7%. Bagi pa yan ang mga pagpapaliwanag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa ng Philippine Statistics Authority kaugnay pa rin ng antas ng ating ekonomiya. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, itinutulak ngayon ng mga leader ng mga transport group ang 2 pisong taas pasahe para sa mga jeepney. Ito ay bilang tugon sa sunod-sunod na oil price hike nitong nakalipas na 3 linggo na sinusundan lamang ng kakarampot na rollback sa presyo ngayong linggo. Ayon kay Pasang Masjid President Roberto Martin, muli nilang bubuhayin ang kanilang petisyon na inihain noong taong 2022 na humihiling ng 2 pisong hike kasama ang Liga ng Transportasyon at mga operator ng Pilipinas o LTAP. Nakatakdang makipagpulong ang dalawa kay Land Transportation and Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III upang talakayin ang kanilang kahilingan. Ang naturang kahilingan ay para lamang sa isang provisional increase. Sa kasalukuyan ay nasa 13 pesos ang minimum fare para sa mga traditional jeepney habang 15 pesos naman para sa mga modern jeepneys. Ayon sa dalawang grupo, tinatayang nabawasan ng 130 pesos ang arawang kita ng mga jeepney driver kasunod na rin ng serye ng mga oil price hikes mula nang magsimula ang taong 2025. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga update kung magdedeklar na nga ba ng National Food Emergency ang ating mga sangay ng gobyerno, lalo na yung may pangunahing function dito, yung National Food Authority. Personal na tinungo ng ating news team ang ilang warehouse ng National Food Authority hinggil ho dyan at ito'y patuloy nga yung paghihintay nila doon sa magiging anunsyo ng food security emergency lalo na para sa produktong bigas. May pag-ulat si Bombo Bea Pinisa. Bombo Genesis, Bombo Victor, live tayo ngayon dito sa isang warehouse sa Valenzuela City kung saan personal nating binisita ito para sa isang personal tour na iginawad sa atin ng National Food Authority. Ito ay kasabay ng patuloy na paghihintay ng National Food Authority sa pag-aanunsyo ng Department of Agriculture ng Food Security Emergency for Rice para ma-release na ang kabuuang 150,000 metric tons na bigas sa publiko sa pamamagitan ng mga local government units at mga kadiwa stalls. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, hindi umano nagkukulang ang NFA sa mga preparasyon para rito at handang-handa na maglabas ng bigas para makabiling muli ng mga mas bago na mga ani mula sa mga magsasaka. Hindi pa rin kasi lumalapag sa lamesa ng Department of Agriculture ang resolusyon na nagre-rekomenda sa pag-aanunsyo ng Food Emergency for Rice mula sa National Price Coordinating Council or NPCC. Pakinggan natin ang mga bahaging ito. Pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag na ito ni Administrator Larry Lacson. Na ma-declare yung food security emergency. Once it's declared, then we will be ready to release the stocks that we have. Ngayon, hindi kami nagkukulang sa preparasyon dito. Tuloy-tuloy ang pag-mill natin ng bigas para kapag eventually na-declare na ito, meron tayong may bibigay na bigas sa ating mga partner NGOs or sa Kadiwa or even sa DSWD and OCD. Samantala, kasunod nga nito, pinaliwanag din ni Lacson na patuloy din naman sa pakikipag-ugnayan ng departamento at maging sa Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. sa NPCC para sa agarang deklarasyon nito. Ani Lacson, naniwalaan niya ang NFA na patuloy din ang ginagawang efforts ng Department of Agriculture para mai-anunsyo na ito agad nang umalwan din ang mga warehouses ng NFA para sa mga paparating pang bagong ani.
Kaugnay yan, pakinggan ba natin ang mga bahagi ng pahayag ni Administrator Larry Lacson. I think ngayon naman na ang department ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa NPCC, no? Para may declare agad ito. So I will leave it to them, no? Alam ko pinupush nila ito lagi, but on the part of NFA, kami lang po yung magiging source ng stocks. Sa ngayon naman, no, Bombo Genesis at Bombo Victor, tuloy-tuloy din ang mga programang inilatag ng NFA para sa mga mas maluwag na mga warehouses at makapagsak din ng mas bago at fresh na bigas mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. And kasalukuyan nga may mga dumating na bagong mga supply dito sa warehouse dito sa Valenzuela, at ito sa likuran natin ang ilan sa mga bagong bigas na dumating dito ngayon lamang pagkarating din natin, no, kasabay natin to. And sa ngayon ang mga ito ay nasa 5,050 kilograms na mga sako ng bigas mula sa Region 3. Bombo Genesis, Bombo Dennis and Bombo Victor. Okay, kasama mo dyan si Bombo Genesis, ano? So, up to now, nakakatanggap pa yung National Food Authority ng mga bigas galing sa mga lalawigan. How about from the Visayas and Mindanao? Meron din ba silang natatanggap na volume ng bigas kasama doon sa kanilang magiging buffer stocks naman, Bombo Bea? Ayun din, ayan ay sinagot din kanina, no, ni Administrator Larry Lacson, no. Tuloy-tuloy ang mga pagtanggap ng mga para sa buffer stock ng NFA, no, kahit sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kagaya nga dito sa Metro Manila, ito yung warehouse, and then sa Visayas din meron din silang iba't ibang warehouse doon sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa Visayas, kung saan tuloy-tuloy yung pag-accept nila ng bigas para doon sa magiging buffer stock natin para sa mga susunod pang kalamidad. Bombo Dennis. Okay, one just last point, ano, yung mga ini-stock ba ng National Food Authority, ito ba ay from the local farmers lang o meron ding buhos ng mga bigas na galing sa mga inangkat natin doon sa iba't ibang bansa, just like Vietnam, Bombo Bea? Actually, ito ay binigyang diin ni Administrator Lacson, no. Ang NFA rice ito ay binibili lamang sa mga local farmers natin, particular na sa Region 3, Region 2 at ilang pang rehiyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, particularly sa mga parte ng Northern Luzon, no. So, kasalukuyan nakakatanggap sila ng ilang mga donasyon mula sa iba't ibang bansa, kagaya nga ng sa Vietnam, and maging sa Korea, meron din silang natatanggap na mga bigas na siyang donasyon. At nagiging parte din ng buffer stock dito sa mga warehouses ng NFA, Bombo Dennis. Okay, si Bombo Vic, meron din katanungan. Bombo Vic? Bombo Bea, matanong ko lamang kung nabigyan ba kayo dyan ng pagkakataon na masilip itong uri ng bigas na plano namang ibenta ng NFA. Usually kasi dati, noong mga nakalipas sa taon, yung mga binibenta ng National Food Authority, medyo may amoy. Sa ngayon, kumusta yung klase ng bigas na plano nilang ibenta sa merkado sa oras nga na maaprubahan na itong National Security for Rice? Bombo Victor, kanina nabigyan tayo ng pagkakataon, no, na makita kung paano pinoproseso yung pagsastock ng mga bigas dito sa warehouse na ito sa parteng ng Valenzuela. At meron nga dito nakita natin yung mga bigas na to ay talagang well-milled rice. Kumbaga, mga bagong bigas kasi ito, Bombo Victor, no? So, mababango pa ito, hindi pa siya ganun kaalsa, hindi kagaya ng mga nag-age na ng mga bigas. And ito talaga ay well-milled rice, Bombo Victor. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea, from your end. Live mula dito sa Valenzuela City, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay muli na namang nakapagtala ang gobyerno ng Pilipinas ng panibagong kaso ng pang-iispiya, itong espionage. Ito ang kinumpirma ng pamunuan ng National Bureau of Investigation matapos ang nakaraang pagkakaresto nga sa umunoy Chinese na national spy. Ayon sa ahensya, sangkot sa panibagong kaso ng pang-iispiya ang 5 Chinese national. Kaugnay nito ay nakatakdang ipresenta naman ng National Bureau of Investigation ang nasabing mga Chinese national sa publiko. Nasang dadalo nito nila Justice Secretary
Jesus Crispin Rimulya, maging Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browder Jr. at maging ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado. At kamakailan lamang ay naaresto nga ng NBI katuwang ng Armed Forces of the Philippines ang isang Chinese national na umano'y spy kasama ang 2 Pilipino na sinasabing kasabwat nito. Ayon sa AFP, nabisita nito ang mga kritikal na lugar sa bansa kabilang na mga basin ng militar, pantalan, paliparan at maging ang mga EDCA sites. Karagdagan pa sa mga balita, pagtitibayin ngayon ng House Committee on Labor and Employment na pinamumunuan ni Rizal Congressman Fidel Nograles ang panukalang 200 pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon nga kay Nograles, i-consolidate ang mga panukala na may layuning ipatupad ang legislated daily across the board increase sa sweldo yan ng mga private sector employees. Kung maalala mga kabombo, ilan sa mga wage bills na pending ngayon doon sa naturang lupon ay ang 150 pesos na wage hike na akda ni TUCP Party List Congressman Democrito Mendoza at 750 wage increase naman na panukala ng Makabayan Bloc. Pero sa ginawang meeting ng House Speaker at mga kinatawan ng labor groups at employers na pagkasunduan doon sa kanilang consensus ang 200 pesos na magiging aumento. Sa sandaling maging ganap ng batas, ang naturang 200 arawang sahod o dagdag sa arawang sahod, ang itong naturang hakbang ay ipapatupad at magiging 845 pesos na mula sa kasalukuyang 645 ang minimum wage na ipapatupad dito sa ating bansa, lalo na dito sa mga pangunahing lugar kagaya ng Metro Manila. Ang ikinukonsidera na lamang yung mga micro, small and medium enterprises na nagsisilbi ngayon na backbone ng ating ekonomiya. Tayo ng mga karagdagan report. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may mga aktibidad dyan sa Cebu para naman dumalo sa iba't ibang event. Alamin natin kung ano pa mga development hinggil sa mga aktibidad ng Presidente. May balita si Bombo Anali Soberano. Nasa Cebu na ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para personal kamustahin ang mga residente ng Central Visayas. Iba't ibang aktibidad ang dadaluhan ng Pangulo. Una, makikipagpulong ito sa mga miyembro ng Regional Development Council 7. Ang RDC ang nagsisilbing counterpart ng NEDA Board sa sub-national level. Ito ang nagtatakda ng direksyon ng lahat ng economic at social development efforts sa rehiyon. Makakasalo naman ni Pangulong Marcos sa pananghalian ang mga lokal na opisyal kabilang ang mga ng One Cebu. Pangungunahan rin ito ang inaugurasyon ng Mactan Cebu International Airport Alternate Runway sa Lapu-Lapu City. Itinayo ang pasilidad dahil sa air traffic growth sa ikalawang pinakabaabalang paliparan sa bansa. Samantala, sa pagdalo naman ni Pangulong Marcos sa pagbubukas ng 20th National Convention of Lawyers na ginanap sa Cebu City kaninang umaga, kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng mga abogado sa ating lipunan. Sa talumpati ng Pangulong Marcos, kanyang inihayag na ang mga abogado ay nagsisilbing agents of justice, kaya critical ang kanilang papel. Ang nasabing convention ay nagsisilbing platform para sa mga legal practitioner na makisali sa mga talakayan at kritik 18 mandatory continuing legal education units. Tinutupad din ito ang isa sa 5 kinakailangang pagdalo sa mga pambansa o regional na konbensyon para sa Integrated Bar of the Philippines Lifetime Membership. Tinitiyak ng MCLE ang mga abogado ay mananatiling updated sa mga legal na pag-unlad, paninindigan, ang mga pamantayang etikal at pahusayin ang kalidad ng legal na kasanayan sa bansa. Ang convention ay muling pinagtibay ang pangako ng Integrated Bar of the Philippines sa profesional na pag-unlad at patuloy na pagsusulong ng legal na propesyon dito sa Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. You convene to reflect on the critical role that you play in shaping the legal landscape of our nation. There is no better moment than this to reaffirm our shared commitment to the rule of law, a commitment to ensuring that justice remains the bedrock
upon which our democracy stands strong and unshaken. This year's theme, From Milestones to Horizons, Strengthening the Future of the Legal Profession, is both a rallying call and a profound challenge. I have always held deep respect for your profession, not only because of its role in our society, but also because of the example set by the lawyers that have surrounded me all my life. To begin with my father, all of those who assisted him. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Anunsyo ni US President Donald Trump na inutusan niya ang Pentagon at Department of Homeland Security na maghanda ng detention facility sa Guantanamo Bay para sa hanggang 30,000 na mga migrants. Ayon kay US President Donald Trump, gagamitin ang naturang pasilidad upang ikulong itong mga pinakadelikadong illegal immigrants na itinuturing na banta sa seguridad ng Estados Unidos. Idinagdag ni US Border Czar Tom Human na palalawakin ang kasalukuyang migrant facility sa naturang lugar na hiwalay sa kulungan para sa mga hinihinalang terorista. Nilagdaan ni US President Donald Trump ang isang memorandum na nag-aatas ng karagdagang detention facility sa naturang detention space para sa naturang pasilidad. At samantala sinabi naman ni Homeland Security Secretary Christine Noem na patuloy na tinatalakay ng administrasyon ang pondong kakailanganin para sa nasabing proyekto. Muna tayo ng pag-uulat mula sa ating pang news team. Itong si Senator Gatchalian may mungkahi raw na tanungin yung mga lumagda sa bicameral conference report upang makumpirma ukol ho ito dun sa blank items dun sa dokumento kaugnay sa pambansang pondo. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Iminungkahi ni Senator Sherwin Gatchalian na tanungin nila mga lumagda sa Bicameral Conference Committee report ng 2025 National Budget upang makumpirmang may mga bakanting items sa panukalang pondo. Ayon kay Gatchalian, hindi siya pumirma sa BICAM report kung saan may mga ulat umano na blank items. Dagdag ng senador, hindi rin daw niya nakita ang pirma ng mga kasama niyang senador at tiyak siyang hindi galing sa Senado ang dokumento na may mga blankong items. Kasi yung nakita ko lang blank items na papel, yung pinakita ni Marlon. In fact, yun lang ang only paper or pieces of paper na nakita ko na mayroong blank items. At hindi ako nakaperma doon. Apparently, mga senador hindi rin nakaperma doon. So, mas maganda itanong nilang yung mga nakaperma doon. Kasi definitely hindi nanggaling sa Senado yan. The way I understand it, dahil nga walang perma yung mga senador. Mas maganda siguro tanungin yung mga pumerma doon dahil sila yung pumerma. So dapat nakita nila kung ano yung nakita nila. So I cannot say whether that document is authentic or not because wala akong perma doon. The only people who can say that authentic yun, tama yung perma nila, yung mga nama. Noon na nang kinumpirma ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo na may mga blanco sa Bicameral Conference Committee report sa 2025 National Budget. Ngunit nilinaw niya na mga ito ay para lamang sa final computation ng mga ginawang amyenda. Naghain ng petisyon sa Korte Suprema sina Davao Representative Isidro Ungab at dating Executive Secretary Vic Rodriguez, partikular na kinwestiyon ang mga umano'y blanco sa 2025 National Budget na tinawag nilang illegal, kriminal at labag sa konstitusyon. Gayunpaman, welcome para kay Senate President Francis Chis Escudero ang inihaing petisyon ng grupo. Naan niya, oportunidad ito para makilahok din ng korte sa proseso ng budget. Nasaksiyan ni Anya ang naging papel ng mga mambabatas at Pangulo sa pagpasa ng pondo at ngayong may naghain ng petisyon ay makikita ng magiging papel ng Korte Suprema. Kaya naman iginit ng liderato ng Senado, huwag matakot sa petisyon sapagkat bahagian niya ito ng demokrasya ng bansa.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News! Mga kabombo, isang pampasaherong jet mula sa Kansas ang bumagsak sa Potomac River matapos na bumangga sa military helicopter malapit sa Reagan National Airport. Ayon yan sa mga inisyal na ulat at sinabi nga ni Press Secretary Caroline Leavitt na inabisuhan na itong si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos higil naman sa naturang insidente at sa inisyal na ulat ay nagkaroon ng collision o banggaan ang helicopter at isang regional jet. Wala pang kabuang data ukol naman sa bilang ng mga pasahero o nasaktan, ngunit ang eroplano ay may kapasidad na maglulan ng nasa 78 pasahero. Nagbigay naman ng update ang Philippine Embassy na wala raw silang natanggap na anumang ulat na may Pilipinong sakay mula sa naturang sasakyang panghimpapawid. At ang Federal Aviation Authority ay nagutos naman ng pagpapahinto muna ng lahat ng flights sa Reagan Airport at maraming ahensya ang tumugon doon sa naturang insidente. Ayon pa sa naturang ahensya, nagbanggaan ang naturang PSA airline at ganun din. Itong isang Sikorsky H-60 helicopter malapit sa landing area, kaya naman nangyari ang insidente. Patuloy na subaybayan ang mga update hinggil naman sa naturang pangyayari. Tumutok sa www.bomboradio.com para sa mga karagdagang update. Sa dagdag pang balita. Samantala, patuloy pa rin ang Estados Unidos sa paghahanap ng mga health workers na nais magtrabaho sa kanilang bansa, kabilang na ang mga Filipino nurses. Sa kabila ng pangailangan ito, ang pangamba naman ng ilang aplikante na ituloy ang kanilang aplikasyon dahil na rin sa ipinatupad na istriktong polisiya ng US Immigration. Ipinatupad ang mahigpit na immigration policy kasunod ng pag-upo ni US President Donald Trump. Una nagsinabi ni US Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, na mataas ang kumpiyansa ng mga Amerikano sa mga Filipino nurses. Ito ay matapos ang ipinamalas itong husay sa pag-aalaga sa mga pasyente, lalo na noong panahon ng pandemya. Kinikilala rin ng Administrasyong Trump ang masipag at mabuting katangian na mga Filipino nurses. Ay naman sa Philippine Nurses Association of America, ang patuloy na pagtaas ng demand ng Estados Unidos sa mga healthcare workers ay magbubukas naman ng oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Samantala, 12 posibleng biktima ng human trafficking ang nasagip ngayon ng Philippine Coast Guard sa isang operasyon dyan sa Zamboanga City. At ayon nga sa inisyal na ulat, ang Philippine Coast Guard ay nagsagawa ng Vessel Safety Enforcement Inspection sa naturang lugar at ito ay sa isang pribadong pantalan sa Baliwasan Seaside matapos naman makatanggap ng ulat tungkol sa 2 minor de edad na umano'y dadalhin sa Sabah, Malaysia para naman magtrabaho ng iligal. Wala pang minor de edad na natukoy doon sa mga sasakyang pandagat, ngunit nadiskubre ng Philippine Coast Guard ang 12 pasahero na posibleng biktima ng human trafficking sakay ng MLSTI patungo naman sa Taganak Island sa Tawi-Tawi na kilalang Southern Backdoor na papunta sa area ng Sabah. 5 sa mga nasagip ay kababaihan at nagmula sa Maynila, meron ding nanggaling sa iba pang parte ng Metro Manila kagaya ng Las Piñas, Taguig, at meron ding nagmula doon sa kanilang lugar sa Zamboanga del Norte at meron din mula sa Zamboanga, Sibugay. Kasalukuyan silang nasa pangalaga ng mga otoridad para naman sa kaukulang pagproseso bago pa uwiin sa kanilang mga tahanan. Samantala, ito namang hong training of trainers kasalukuyang isinasagawa ng Commission on Elections para sa paghahanda sa nalalapit na halalan. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Isa Cotonero.
Kasalukuyang isinasagawa ng Commission on Elections ang training of trainers sa Diamond Hotel, Manila, kung saan ang mga tauhan ng komisyon, katulad ng mga iba't ibang provincial election supervisors, election officers at technicians ang mga kasama sa naturang training. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang training ng mga field personnel para ay tatagal hanggang Abril bago magsimula ang eleksyon. Kaya naman kada linggo ay may iba't ibang training na gagawin ng poll body para rito. Dagdag pa niya na ang training na ito ay para rin sa mga electoral board members, mga guro at Philippine National Police personnel na pamalit upang halili sa mga electoral board members na hindi makakapagsilbi sa araw ng halalan. Kaugnay pa nito, tinatalakay rin dito ang mga kakailanganin pa para sa mga Voters Assistance Desk na itatayo ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa araw mismo ng halalan. Binibigyang linaw din sa training na ito ang mga gagawin ng mga electoral board members pagdating sa siyam at 21 kopya ng election returns. Mga namin, mga tauhan ng COMELEC, madami dyan mga provincial election supervisors, meron mga election officers namin, yung mga technician, so naandito sila lahat at sana nga yung mga tinuturo ay matutunan nilang lahat. Kasama yung mga teachers, aabutin tayo hanggang Abril, yung pagtitrain, kaya nga halos linggo-linggo may gagawin yung mga tauhan namin upang matrain yung lahat natin. Samantala, ipinahayag din ni Garcia na marami ang mga natatalakay dito sa training of trainers na mga issue pagdating sa field, kaya naman pagtitiyak niya na ito'y kanilang itinatala upang mas mapaayos pa ang mga kailangang gawin sa araw mismo ng halalan. So far maayos po yung ating training naman. Madaming issues pa rin na nare-raise at maganda po yun sapagkat alam nyo yung mga kaalaman ng nasa main office ng COMELEC ay maaaring hindi namin alam doon sa mga na-experience naman at karanasan ng mga nasa field natin. And therefore, maganda mapagsama-sama yung mga komentong yan, yung mga nakita at na-observe nila, lalo pa na nagkaroon tayo ng demonstration ng machine sa buong Pilipinas mula December 3 hanggang ito matatapos na ng January 30. At maganda magkaroon din ng assessment, ano ang mga naging pagkukulang, ano yung mga dapat na adjustment, karagdagan na dapat isagawa ng COMELEC. Ang susunod na mga ititrain ayon sa schedule ng komisyon ay ang Department of Science and Technology Certifiers, DESO Technical Support at Training of Trainers Phase 2 na isasagawa sa Pebrero. Kasunod dito sa Marso ay ang mga electoral boards and certification at mga Philippine National Police personnel para sa Special Electoral Board Training. At ang pinakahuli na ititrain sa Abril ay ang mga Boards of Canvassers at DESO Supervisors. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 28 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Tuloy pa tayo sa ating mga balita. Sinabi ng Commission on Elections na kakailanganin ng karagdagan pang 2.5 bilyong piso kung ipagpapaliban ng Bangsamoro parliamentary parliament elections na nakatakdang gawin sa 12 ng Mayo ng taong kasalukuyan sana. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kung ma-reset na naman at ma-postpone ang eleksyon ay kakailanganin ng hiwalay na kagamitan, guro at balota kaya't maglalaan ng panibagong budget para naman dito. Ang mga eleksyon sa Bangsamoro ay orihinal na idarao sana at nakatakda. Yan ay sa lokal at national na level, ngunit inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pagpapabilis ng pagsusog dun sa batas na nagpapaliban para sa naturang proseso ng halalan. Nakapaloob din sa panukala dyan sa Senado yung plano na ilipat ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao elections sa Oktubre 13 ng taong ito. Habang sa Kamara naman ay nakatakdang ilipat yan sa Mayo ng taong 2026. Ipinag-utos na ni Garcia ang pagtigil muna ng pag-imprenta ng mga balota kasunod rin ng hakbang na ito ng Pangulong Marcos. Inilahad din ni Garcia na kung maisa sa batas, ang panukalang maaaring hindi na buksan pa muli ang filing ng kandidatura kaya't ang mga nag-file noong Nobyembre 4 hanggang 9 ay magiging kandidato na agad, otomatiko ay gayunman kung maapektuhan ang komposisyon ng mga munisipyo dyan sa parliamentary district
ay maaari namang muling buksan ang filing ng Certificate of Candidacy para sa naturang rehiyon. Samantala, tututukan ng Department of Trade and Industry o DTI ngayong taon ang pagsasagawa ng mga agresibong road shows upang maikampanya ang Pilipinas bilang isang bansa na angkop sa paglalaan ng mga pamuhunan. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, ang Marcos administration ay maraming magagandang programa para sa internasyonal at mga foreign investor. Unang-una na dito ang Create More Act. Sinabi ng kalihim, kung mayroon silang dinadaluhang international forum, maraming lumalapit sa Philippine delegation at nagpapatakda ng pulong. Marami ang nagtatanong at nagpapahayag ng interes na mumuhunan sa bansa. Ngayong taon, inaasahan nila ang pagpasok pa ng mas maraming dayuhang mamumunan dito sa Pilipinas. Muna tayo ng mga karagdagan pan report. Ang Armed Forces of the Philippines mas pinalakas ang seguridad sa mga kampo kasunod na rin ng pagkakaaresto ng ilang pinaghihinalaang spy at iba pang mga hakbang ng pambansang sandatahan. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Mas pinalakas pa ngayon ang Armed Forces of the Philippines ang seguridad sa kanilang mga kampo. Kasunod yan ang pagkakahuli sa umano'y espiya ng China na si Deng Yuanqing. Sa pulong balitaan sa Camp Aguinaldo, biniging diin ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na unauthorized foreign intelligence surveillance activity ang ginawa ng naturang Chinese national. Nadiskubre sa mga data nito ang ilang impormasyon sa military camps, Philippine National Police camps at mga lugar na madalas na binibisita ng mga Pinoy, partikular na ang mga mall, airports at daang-daang iba pa. This is an unauthorized foreign intelligence, surveillance, and reconnaissance activity that was conducted. And what we can point out is that these are crucial features that has been found in the data. So these are military camps, PNP camps, places that are frequently visited, especially by a lot of Filipinos, such as malls, airports, ports, and a lot of critical infrastructures as well, and they number 200s. Ayon pa sa National Bureau of Investigation, ang suspect ay nagtapos sa People's Liberation Army University of Science and Technology na pinamumunuan at pinapatakbo ng militar ng China. Ayon pa kay Colonel Padilla, bagamat naiintindihan nila ang nararamdaman ng asawa ni Deng kung saan pinabulaanan nito ang alegasyon sa kanyang asawa, binigyan din ni Padilla na babase ang AFP sa kung ano ang nakuhang ebidensya at sa magiging resulta ng investigasyon. But in terms of the interview that was conducted with the wife, the Armed Forces of the Philippines understands her concern, being of course emotionally involved, being a wife, a mother. But for the Armed Forces of the Philippines, we look into the evidence-based results of this investigation, and anything in our power to help in aiding that the truth come out from this, we will do in the AFP. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ating ulat panahon, patuloy na magdadala ng maulap na kalangitan hanggang sa pagkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan ang ilang weather system sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw yan. Batay sa pagtataya ng Bombo Weather Center, shear line na makaka-apekto sa bahagi ng Visayas at silangang bahagi ng Southern Luzon. Makaka-apekto naman ang umiiral na northeast monsoon o hanging amihan na sa nalalabing bahagi ng Luzon habang inaasang magdadala ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan ang easterlies sa Caraga at Davao Region ngayong araw. Asahan naman ang parehong lagay ng panahon sa may bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas, Laguna, lalawig ng Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan at Capiz. Epekto naman ng umiiral na shear line. Pinag-iingat ang mga residente sa mga nabanggit na lugar sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan. Posible rin ang katamtaman hanggang minsan na malalakas na pag-ulan sa bahagi ng Caraga, Davao de Oro at Davao Oriental. Epekto pa rin ng easterlies. Northeast monsoon naman na makaka-apekto sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora maging dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ngayong araw.
Sa nalabing bahagi naman ng bansa ay asahan na ang maulap na kalangitan at isolated light rains dulot naman ng easterlies. Ipinagmalaki ng Department of Labor and Employment, mga kabombo, na kaya nilang maabot ang 3 milyon na mga trabahong malilikha sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang nasabing bilang ay madaling makamit sa pamamagitan ng pinagting na pagsasagawa ng mga job fairs. Mayroon din anyang ugnayan ang kanilang tanggapan sa iba't ibang ahensya para naman agad na magkaroon ng dagdag na trabaho ang mga mamamayan. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na layunin ng kanilang administrasyon na mapababa ang bilang ng mga walang trabahong Pinoy. At yan ay sa pagtatapos ng kanyang termino at inaasahan numano na makakamit ang sapat na bilang ng mga may trabaho sa ating bansa. Samantala, ang DICT magtatalaga ng mga tauhan upang tutukan ang mga maglilipan ng misinformation sa darating na halalan ngayong taon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Nagtalaga ng mga tauhan ang Department of Information and Communications Technology upang tutukan ang mga maglilipan ng misinformation sa darating na eleksyon. Layunin ng mga ito na i-monitor at i-report sa kagawaran ang mga madidiskubring hindi lamang ng misinformation kundi pati na rin ang mga deepfakes at AI-generated misleading contents. Ang pagde-deploy ng mga tauhan ng Department of Information and Communications Technology ay kinumpirma mismo ng kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Secretary Ivan John Uy bilang paghahanda sa nalalapit na halalan. We've deployed people who will be scouring all the different social media sites and all the internet on possible misinformation, disinformation, deepfake or AI-generated content, and report them to us so that we can properly take action together with COMELEC on whether we should take down those sites or we inform the public of the misinformation that is being propagated there. Dagdag pa niya, magiging katuwang nila sa planong pagmamatsyag at pagsugpo sa mga maling impormasyon ang iba't ibang mga grupo na nais ding makibahagi sa kasagsagan ng eleksyon. Mga volunteers, mga katulad ng mga NGOs, mga volunteers that are willing to put in their resources, their time in order to be watchdogs, kumbaga. Dahil dito, nagbigay ng payo ang naturang kalihim ng Department of Information and Communications Technology sa publiko na huwag agad-agad maniwala sa kung anong makikita o mababasa online. And I think my advice is don't always believe what is posted or what is shared online. Minsan kung may isang lumabas lang na article na peke, sinishare ka agad ng lahat ng mga Viber groups at akala ng mga Viber groups totoo na yun, na news na yun. Lalo na kung nagpapanggap yun na isang lehitimong news organization, ay yung pala fake news or misinformation propagator. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kanina mga kabombo ay iniulat ng ating reporter dyan sa Palasyo Malacanang ang mga biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Alamin naman natin ang reaksyon ng mga organizer dun sa event na tinungo ng presidente dyan sa Central Visayas. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Bumisita sa Cebu si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa kabisera para lumahok sa 4 na aktibidad ngayong araw Enero 30, 2025 nagkaganapin dito sa Cebu City. Kung saan dadalo muna siya sa pulong kasama ang mga miyembro ng Central Visayas Regional Development Council para pag-usapan ang progreso ng mga pangunahing proyekto sa rehiyon. Kasunod nito, ang ika-20 na National Convention of Lawyers na siyang opisyal na organisasyon ng lahat ng abogado sa bansa mula sa gobyerno sektor.
Ito ay naglalayo nga tipunin ang mga legal na profesional mula sa buong bansa upang ipagdiwang ang mga nagawa ng propesyon habang tumutugon sa mga hamon at pagkakataon. Sa panayam kay CHRS 7 Regional Director Attorney Arvin Odron, ang tema nga mula sa milestone to horizons is the future of the China. Ang kaganapang ito ay magsisilbing plataforma para sa pakikipagtulungan, pagbabahagi ng kaalaman at professional na pag-unlad. Samantala, dadaluhan nito ay ang meet and greet ng mga opisyales ng lokal na pamahalaan ng Cebu at mga lalawigan ng Visayas na naglalayong magpakita ng magkasanib na suporta para sa Pangulo at sa kanyang administrasyon. At ang pang-apat ang nadadaluhan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Mactan Cebu International Airport alternate runway nga tumugon sa lumalawak na air traffic demand at upang matiyak ang maayos na operasyon habang patuloy ang pagdami ng mga pasahero at kargamento. Kaugnay nito, hinihigpitan ng pulisya ang seguridad upang masiguro ang kaligtasan ng presidente sa lahat ng lugar na kanyang dadaluhan. Itong convention of lawyers, actually this is part of the program of the Supreme Court to integrate all the local chapters of the IBP, and then at one point in time mag-meet tayo and then conduct ng lecture, gathering para na-aware ang mga members of the bar na may mga bagong batas, may mga bagong decision ng Supreme Court. Mula rito lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balinget para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa ating mga lalawigan, ang National Food Authority Region 2 ay nagsasagawa na ng full blast milling bilang paghahanda sa pagpapatupad ng food emergency security. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radio, Tugigaraw. Nakahanda na ang National Food Authority o NFA Region 2 sa sandaling ideklara at ipatupad ang Food Emergency Security Program. Sinabi ni Engineer Julius Suge, ang Director ng National Food Authority Region 2, na nagkakaroon na sila ng full blast milling sa mga palay upang handang maipamahagi sa mga local government units sa nagnanais na makiisa sa nasabing program. Ayon kay Suge, sumusulat na sila sa mga local government units sa reyon para sa Memorandum of Agreement para sa pagsali sa programa at maibenta at masustain ang buwanang supply ng NFA rice na ibebenta sa kanilang constituents. Sinabi pa ni Suge na asahan na mas mababa sa umiiral na presyo ng NFA rice sa Kadiwa stores ang bigas na ibebenta sa LGUs. Kaugnay nito, sinabi pa niya na mayroon silang 800,000 na bags ng bigas na magtatagal ng 20 hanggang 24 days batay sa daily consumption na mas mataas sa 15 araw na mandato nila sa buffer stocking. Tiniyak niya na hindi magkukulang ng supply ng NFA rice ang ngayon sa sandaling maglabas sila ng buffer stock para sa food security emergency dahil patuloy ang kailang pamimili sa mga magsasaka. Estimate ay mga nasa 33 to 36 pesos. Ina-assure po namin ang ating mga consumer na magandang klase, maganda ang kalidad ng ating bigas dahil ito ay locally produced. Ang NFA ay allowed lamang na bumili ng local rice, di hamak na mas masarap naman ang mas masarap and maganda ang local rice natin. So at nag-undergo itong ating mga bigas sa mga laboratory analysis. Yan ang ating ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Woy Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. May 3 individual, kabilang na ang isang sundalo ang nasawi matapos na bumangga ang sinasakyang kotse sa 10-wheeler truck doon sa Iloilo City. May update dyan ang Bombo Radio Iloilo. Pumalo na sa 3 ang patay matapos bumangga isang kotse sa 10-wheeler truck sa Takasaro, Iloilo City. Ang mga nasawi ay ang driver ng kotse na si Kim Joseph Sumagyo, 22 anyos, residente ng Santa Barbara, Iloilo, at ang magkasintahan na si Rizalyn Anakan, 24 anyos, residente ng Barangay Cayos, Dumangas, at Von Cedric Mabugat,
27 anyos, isang Scout Ranger at residente ng Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Sa prayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nag-overtake ang kotse na sinasakyan ng mga biktima sa isang pickup truck at bumangga sa kasalubong na 10-wheeler truck. Anya, hindi na nakabalik sa lane ng kotse matapos itong mag-overtake sa pickup truck, kaya bumangga ito sa truck. Ayon kay Solis, overloaded din ng kotse dahil sa halip na 5 lamang, 8 ang sakay nito. Anya, labis na napuruhan ng driver at ang mga pasahero nito na magkasintahan na nakaupo sa kanyang likuran. Unang nasawi si Anaka na kinakanlong ng kanyang kasintahan na sundalo matapos tumilapon ito sa labas ng kotse dahil sa sobrang lakas ng impact. Nasa maayos na kalagayan na ang 4 na mga biktima habang patuloy pa na ginagamot ang isa pa nilang kasamahan sa ospital. Nakalabas naman sa kulungan ng driver ng 10-wheeler truck na si Freddy Serios kung saan nanindigan nito na mabagal lamang ang kanyang pagmamaneho. Nakakalungkot po kung saan malawak naman po yung daan. Nagkaroon pa po ng banggaan yung 2 sasakyan dyan sa Haro. And yun nga po, namatay yung mga sakay po ng kotse. And sa ngayon po, yung mga pangyayari na yan ay inimbestigahan po ng ating mga kapulisan. At pinalalahanan po natin yung ating mga kababayan na mag-ingat po sa pagmamaniho and wag po uminom. And dapat po nasa magandang pakiramdam po sila kung sila po ay magmamaniho ng kanilang mga sasakyan. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ito namang rank 1 sa January 2025 Architect Licensure Examination, abay lubos ang kagalakan at hindi makapaniwala na mangunguna sa naturang pagsusulit. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tintukan ng Star FM Baguio. Lubos ang kagalakan at hindi makapaniwala ang rank 1 sa January 2025 Architecture Examination na si Cristel Jansen Dagyo na mangunguna ito sa naturang pagsusulit. Si Cristel ay nagtapos bilang cum laude sa University of the Philippines Diliman na tinanghal na rank 1 at nakakuha ng 82.80 passing rate. Inilabas ng Professional Regulation Commission nitong nakaraang araw ang resulta kung saan sa 1,792 examiners ay nasa 1,050 o katumbas ng 58.71% ang pumasa. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Cristel, inamin nito na malaking tulong sa kanya ang background ng kanyang mga magulang sa karir niyang pinasok dahil ang kanyang tatay ay graduate din ng architecture habang ang kanyang nanay ay nagtapos ng civil engineering. Sinabi din nito na marami siyang naging sakripisyo at kinaharap na hamon bago makamit ang tagumpay. Tapos yung initial feeling ko po parang nagkaroon po ng sense of closure kasi syempre medyo maraming buwan din kami na nag-aaral, medyo marami din yung panahon na ginugol namin para sa exam na to. And nung lumabas po yung results po na nakapasa nga po ako, tapos hindi lang po yun, may bonus pa na yun. Parang nagkaroon na po ako ng kapalagayan ng loob, parang ganun po. At parang nabunutan na po ng tinik sa dibdib kasi finally tapos na po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa rank 1 sa January 2025 Architecture Licensure Examination na si Cristel Dagyo. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo International News. Samantala mga kabombo, yung separation of families ay ikinababahala kasabay na rin ang patuloy na deportation doon sa mga illegal immigrants dyan sa Estados Unidos. Alamin pa natin ang mga karagdagang update na nakalap ng Bombo Radio Legazpi. Lumabas na mayorya sa populasyon sa Estados Unidos ay hindi pa rin sang-ayon sa nagpapatuloy na deportation order ni US President Donald Trump. Ayon kay Bombo International News Correspondent Rosemary Wagner na nasa 70% ng populasyon na ang nagsasabi na nababahala sila sa separation of families o posibleng pagkakawalay ng isang miyembro ng pamilya kung mapapadeport ito. Matatandaan kasi na ipinapadeport ang illegal immigrants sa mga dayuhan na illegal na nananatili sa Amerika,
gayon din ang mga sangkot sa iligal na mga aktibidad. Nabatid na nagkaroon rin ng hindi pagkakaunawaan sa ilang mga grupo at magkakaibigan dahil sa naturang kautusan. Paliwanag ni Wagner na nagbabatuhan ng sisi ang ilang mga residente matapos sumanong iboto si Trump kaya nangyayari ang kasalukuyang sitwasyon. Sa nakalipas na mga araw ay isinakay sa mga military planes ang mga dayuhan ay pinapabalik sa kani-kanilang mga bansa. Sa kabila nito ay nilinaw ni Wagner na wala namang dapat ikabahala ang mga Pilipino sa Estados Unidos kung legal naman ang pananatili ng mga ito sa bansa. Halap nating impormasyon sa pulso ng masang Amerikano, approve sila sa pagpapadeport ng mga criminals. Pero when it comes to separation of families, ng mga illegal lamang, ngunit hindi naman nakagawa ng mga krimen, 70% dito sa mga ay nagsasabing hindi sila sang-ayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo sa Kayan Wandang sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang kumpanya ng Microsoft abay mayroong malaking interes sa pagbili ng isang social media application sa Estados Unidos. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, may pag-uulat ang Star FM Bacolod. Pagkatapos bumalik ang TikTok sa US at ipagliban sa isang batas na epektibong pagbaban sa app, ay naghahanap si Trump ng mga paraan upang mapanatili ang sikat na platform sa bansa. Naglagay siya ng panukala para sa isang American stakeholder na bilhin ng kumpanya at pagkatapos ay magbenta ng 50% stake sa gobyerno ng US na magkakasamang magpapatakbo ng app kasama ang pribadong partido. Ang administrasyon ni Trump ay gumawa ng isang plano para isalba ang TikTok na kinabibilangan ng pagtap nito sa software company na Oracle at isang grupo ng mga outside investor para epektibong kontrolin ang operasyon ng app. Samantala, nagsabi rin si Pangulong Donald Trump na ang Microsoft ay kabilang sa mga kumpanya nag-iisip rin na bumili ng TikTok upang maiwasan ng platform ang pagbabawal sa mga batayan ng pambansang seguridad. Dagdag pa ni Trump na mayroong malaking interes sa TikTok, ngunit tumanggi na magbigay ng buong listahan ng mga kumpanya ng US na interesado sa pagbebenta. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Filipina teacher Maria Sheila Casaysay Saldo sa North Carolina, US, ibinahagi nito na aminado si President Donald Trump na ang TikTok ang tumulong sa kanyang pagkapanalo sa posisyon. Trump is the one who promised the people that TikTok will be back. Ibalik kasi yung platform or app na nag-help sa kanya to win. So, siya yung nag-promise that the Trump promised to return the TikTok. Kung matatandaan na nilagdaan ni dating US President Joe Biden ang batas na magpapadali sa pagbabawal sa gitna ng mga alalahanin ng dalawang partido na maaaring gamitin ang platform para nakawin ang personal na data ng mga Amerikano at manipulahin ang pampublikong diskurso. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Pwede nyo pang balik-balikan yung mga programa dahil ito ay uploaded sa ating mga social media accounts at iba't ibang platform. Mga kabombo, pwede hunin yung subaybayan ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application. Ganun din sa ating YouTube channel, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa bahagi po ng Visayas, mapapakinggan at mapapanood ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Meron din silang mga Facebook Live programs. Kaya naman, ang mga hiligay non-speaking diyan sa bahagi po ng Visayas, pwede niyong tutukan, panoorin at pakinggan ang mga programa ng ating mga himpilan dyan. Kagaya na lamang ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas, at doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu at sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo, habang sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban, dyan pa rin sa bahagi ng Visayas. Bago tayo magtapos, sama-sama muna tayo manalangin ang oras o impirata for peace.
God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Minuto na nakaligad sa takna Siningalauna. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohan ay Zone 2 sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantara Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Enero 30, tuig 2025. Sa gihapon, inimolagan ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan naton ng mga balita. Police gagin kasuhan sa physical injury matapos nagsaputi, nagpanumbag sa isa ka sibilyan. Kinaimbestigaran na karon sa Iloilo City Police Office. Samtang pagpabaskog sang tay sa mga Asian nations, isa sa mga tikang agud may bulig sa gihapon nga mapalapot diri sa Pilipinas sa piyak sang suspension sang foreign aid sang US. Driver sang motor nga golpeadang nagtabok sa dalan, nabungguan sa isa man ka motorista sa Concepcion na Tukiman nga wala sa driver's license. 22 ka mga persona ang nagbayular sa Comelec gun ban. Sanding sa latest records ang Police Regional Office 6. Samtang may natabo sini nga pagbayluanay naman sang daw hindi mayo sini or makabing naton magaras nga mga tinaga sa tunga nanday Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag Iloilo City Councilor Nick Baronda. Ini may kantanan sa Solid Waste Management Program or Project diri sa syudad iya sang Iloilo. Ibalo naton later on sa aton man siniprenya nga pagpangalagad. Kag ano ang latest diri banwa sa sining nagluntado nga kolisyon no sa kahawaan sang isa iya ka Black Hawk military chopper kag isa ka passenger plane. Sa aton sining mga kabumbot yang commercial plane nga may ara sang 60 ka mga pasahero lakip ng 4 ka mga crew ang ginapangita samtang ining Black Hawk no Black Hawk helicopter sa aton sining mga kabombo ang may ara sang karga nga tatlo bala ka mga
katapo man sang militar sang Estados Unidos. Ti ang ila sini karon iyang sitwasyon to ginahibalo ta pa diri banwa kag padayon man diri subong ang kasang rescue operations. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo ti ining American Airlines nga may flight 5342 sang PSA Airlines mga biyan ang padulong ni kuntani sa may Wichita. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo kay inang alagyan na dira sa may malapit sa may Reagan National Airport sa Virginia. Amo na daang isa sa mga mga ginagyan bala sang eroplano. Di malapit man dira karon banwa ang pag-take off man sang Black Hawk chopper, Ang Black Hawk chopper nga ni banwa ang sarang iya nga maka carry sang 15 ka mga tawo. Ginaimbestigaran diri karon sang Federal Aviation Administration kung ano bala ang sala diri banwa, kung anong natabo sini nga may kakulang nga mga koordinasyon. Sa aton sini nga mga kabombo kay from time to time may ara ini sang nagakigo man karon iya banwa nga coordination mo nagikan sa tower sang airport kag subong man dira iya malapit sa naga-base camp sang mga militar sa may area sang Virginia. Tiano may kakulang sang coordination, communication nga amo na lang hambal nila siya kalapad-lapad sang kahawaan kag way na draya sang way na draya sang hindi katulad sa dalan nga nagasinubali ilang mga salakyan mong guanay pasla makaplanindog balahibo karon kag pati diri ang atensyon ni President Donald Trump ang sa karon banwa nagapangalisod sa sining trahedya. May mga fireboats na dito sa may Potomac River sa may Arlington. Lakip na diri ang DC Fire and EMS Department nagpadulong na sa area sa pag-search sa mga possible casualty kag possible nga mga buhi pa nga mga tawo, survivors sa aton sini karon nga mga kauturan. Standby kay magatsikar man kita sa aton sini iyang koneksyon direktamente sa may Estados Unidos. Sa aton sini karon nga mga kabumbo makabing isa ka devastating nga balita ini karon sa aton sini nga mga kabumbo kag gaway na sang may maka-describe pagid kundi katulad ini isa iya karon kabangungot para man ukon sa pagtumod sa sining sitwasyon. Sa aton sining mga kabumbo ti sa karon ginahusisa diri sa mga local and national authorities para iya sa mga sabat kun nga natabo ining nasambit karon nga bangungot ukon trahedya. Sa aton sini karon nga mga kabumbo tigalibog ang ulo sini nila kanya tanan nga mga take off kag landing dapat may ara na sang proper coordination sa may Reagan National Airport. Same as with sa malapit sini nga base militar dira karon sang US Army. Pero ti nga nagluntad ang nasambit sini karon niya banwa nga trahedya. Ti ining flight plan para iya sa Wichita dito sa may Kansas ang nagumpisa sa Enero 8 tuwing 2024. Akon sa dinti si Kansas Republican Senator Jerry Moran nakasecure diri banwa sang first direct flight from Central Kansas to sa kapital sa ila sining iyang nasyon. Amo ni karon ang isaman sa mga ginalantaw diri banwa. Kag aton man singaw si Saon Dugang ang nasambitan karon nga hitabo.
May kantanan sini mangin kaupod naton sini nga international correspondent direktamente karon sa may Estados Unidos sa pag-checkar man naton sa latest information and development sa sining makabig nga isa ka bangungot karon sa pagbungguanay iya sa kahawaan sang chopper kag subong man sang isa ka eroplano. Sa linya naton sini nga international correspondent si Miss Valerie Bombo may liwat be daw sa aton sini mga kauturan Miss Valerie May Bakirisa Bilyesa. Bombo international correspondent Valerie, ma'am, good afternoon diri sa Pungsod Pilipinas. May oras dira sa imo sa Estados Unidos. Maayong hapon dira sa inyo sa Pilipinas, ilabi na gid sa Iloilo. Yes, ma'am, what's the latest sa sining kolisyon sa tunga sa isa ka Black Hawk chopper kag isa iya ka eroplano dira sa may area karon sang Estados Unidos sa Valerie? Masubo ini nga balita no nga natabo subo nga gabi nga may isa ka commercial airline, it's a regional airline lang siya, sang American airline. Usually ang unod sini mga 70 ka tawo, pero ini subong ginbalita diri nga may ara sa mga more than 60 or 66 ka mga tawo plus 4 crew members, and then nag-collide ini siya sa isa ka helicopter nga may nabalita man diri nga may 3 ka soldado nga nakasakay. So ini natabo sa Washington DC bag-o gid lamang, like an hour and a half ago, mga 9 p.m. diri Eastern Time sa Estados Unidos. So masubok gid nga balita, wala ini gina anticipar gid no nga matabo, and natabo siya sa seat gid sa seat sang government sang Estados Unidos sa Washington DC. All right, paano gani sa liwat, ma'am, nga mayara dira sang sa pagkabalo naton mayara dira sang Army base malapit sa may area sang airport? That is why nga do amutong na ginhalinan man nga mayara sang kolisyon, do ay wise ang proper coordination? Inibalaan ang airspace na diri sa nga ginaagyan sining eroplano no, although commercial airline siya, nagaplano na siya nga magland sa runway 33. Pero ining lugar nga ini malapit ini siya sa seat gid sang government, sa malapit sa White House ini siya, malapit ni siya sa sa Potomac River gid. So ang airspace nga ini is tama gid ini siya ka busy. Kay maliban sa commercial, nagalabay man diri ang mga military, police helicopters. Although ining mga commercial planes hindi sila allowed nga mag-agi sa airspace malapit sa mga government buildings. So busy ini siya nga airspace. Damo ang nagalupad na diri sa ini nga lugar. All right, why po may ara na balasang klaro karon nga do mambal naton lead kon ano ang rason, ang cause sang pagbunggunganay kiti kung sa simple lang naton nga paglantaw sini katawhay kag kalapad sang kahawaan nga may posibilidad pa nga nag-collide ini sila, Ma'am Valerie? Sa subong wala pa gid diri kami may nabaton nga balita kung ano gid bala ang rason nga natabo ini hustoy na bombo champ no kalapad gid sang kalawakan para sa duwa ka aircrafts para magbunggoanay, pero mabalaan gid naton ang rason kung mag-imbestigar na ining Federal Aviation Administration kung sa diin si President Trump mismo ang naghatag gid sang iya ng mensahe kag masubo nga pagsympathize man sa mga na sangkot diri sa natabo sini nga aksidente. Any information na kung may mga survivor or may mga na-recover na bala ini sila nga mga casualty nagikan sa Potomac River, Miss Valerie? Sa subong wala pa gid sang report sang fatalities or mga survivors. Wala pa gid sila sang may na-report diri, apang padulong na didto, nagpadala na sang mga helicopters and fireboats ang federal government sang Amerika para i-check kung ano gid didto ang natabo didto mismo sa kung sa diin ini nahulog ang ginasiling nila ara sa may Potomac River. All right.
Now, sa situation sang pagkulay, may mga nagahambal kag damo man sini ang pabutag palabot sa mga palamangkutanon nga basi kon may ara man sang factor sa weather. Kumusta ang weather dira during sang amo sadto iya nga mga tinion na makabig bala naton nga ang weather nangin factor sa sining makabig naton nightmare dira karon para sa mga taga Estados Unidos, Ma'am Valerie? Kung weather lang, Bombo Champ, ang pag-aistoryahan, mayugi diri ang weather sa amon, no? Although nga, winter season subong, medyo matugnaw ginaiya ang temperatura. Pero wala gid ya siling abi nga bagyo, thunderstorm, or natural kalamidad, no? Nga makaapekto sa weather, nga gakatabo subong. Mayugid ang panyempo diri sa amon subong. Sa mga video clips gani nga ginpadalaman diri sa Bombo Radio Iloilo, makita naton nga kung una mo pala makita, may ara sa naga-take off nga isa pagid kay eroplano. Pero sa idalom niya, dito sila gali iya bunggoanay sini nga duwa sang chopper. So, makabig tagid man nga ang airspace dira sinang area, very busy gid man. Pero, amo na bla, isa sa mga ginalantaw man nato ba, may mga kakulang man sa coordination sa tower to sa Reagan International Airport? Siguro posible man no, Bombo Champ, nga may mga kapaltahan abi sa coordination, pero hindi pa gina naton ma-confirm sa subong unless magapagwa na ang Federal Aviation Administration sang ilagi diyang husto nga report. Alright. Ma'am Valerie, isugpon ko na lang siguro, I will grab this opportunity to ano man sang questions sa sini. Kumusta karon ang immigration policy dira ni President Trump kay ang pila kuno ka mga Pinoy dito sa aton sini mga kabuway nagaguluha kuno kagado dumayara sang kahadlok, hindi lang sa mga Pinoy kundi sa iban man sini nga mga alahi. Kumusta dira, Ma'am Valerie? Gusto ina Bombo Champ, hindi lang yang Pinoy nagkalailain nga lahi nga siguro may problema sa ilang nga mga papeles, kalangkag na sa subong kay honestly si Presidente Trump ginobra niya gidya nga kung anong iya nga ginhambal nga on the first day sang iya nga pagpungko bilang presidente sang Amerika, may ara siya nga mga immigration policies nga ipalapnag ginobra gid man nga coordinate niya sa mga lower levels, especially ini sa mga sanctuary cities sa ginatawag naton pariyo abi sang Chicago, Washington DC, New York, Los Angeles, San Francisco. Ini mga dagko nga mga syudad daw ginuna gid man may nagagiho gid man nga mabatyagan kami diri. Actually kami gani no, Pinoy kami diri, legal kami, ginapadala kami sang amon nga mga documents, photocopy sang amon documents, kinabutang na namon sa amon nga bag just in case nga i-check kami, may ipakita kami nga legal kami nga ari diri. Sa mga legal kag documented iya nga mga nagpadulong dira sa Estados Unidos, why man niya sang dapat sini nga i-worry, Ma'am Valerie, do mo sinang sitwasyon dira. Pero kung amo nang term nila wala TNT, ikaw dira tago ka ng tago, definitely may problema gid ikaw. Amo lang gid ang na pangamuyo man naton Bombo Champ, katani mangimatawhay lang. Although i-implementar ini mga changes sa polisiya sang immigration, tani mangimatawhay lang kag maayo lang bala ang relasyon sang bawat sang tanan nga mga pungsod nga ari diri ang iba nila nga mga mga mamamayan diri sa Amerika nga gusto lang tani ang pag-implement sang mga polisiya sini sa immigration. May mga instances na, ma'am, or information nga nabaton ikaw or nabatian abi nga mga reports nga may ara sang makabig naton do nangin violente sa pagpatuman sining policy ni President Trump? May mga selected nga siguro mabatian man namon diri, pero do so far tama man katawhay kapeaceful sang pag-coordinate sang mga tao diri no, sang law enforcers sa pag-implement sang policy ni Presidente Trump. All right. With this, sa imo sining tiyempo, Bombo International correspondent Valerie May Bakiri Sabeliasa, ma'am, thank you so much. Kagamayong oras dira sa imo.
Mayong adlaw sa inyo dira sa Iloilo. Salamat gid. There you have it sa aton sini nga mga kabombo, aton sini nga Bombo International Correspondent. So far wala pa sang impormasyon gid nga makatumod sang kausa sining collision in mid-air, no? Sang Black Hawk chopper kay isa iya ka commercial plane dito sa may area karon, no? Sa may Potomac River dito gini sa may sa may Washington DC man sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di amo ni karon ang isa man sa mga paraligban kun nga nagbungguan na ito sila iya kay una mo gid sining paminsaron kalapad sang kahawaan ti nga mabungguan na sila dira iya sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sa aton sini iyang pagkahibalo kag pagkainsindi nga ang tanan sini nga mga flights, no? Ang landing man o kun ang take off, ti may mga nagakaigo sini iyang coordination. Kaysa na siling na gani isang aton sini iyang international correspondent, ina nga area dira, ina nga airspace rather, no? Ang makabig nga very busy kay sarang dira iya makalabay ang mga choppers ang police, emergency rescue, choppers ang militar, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ining flight 5342 manugland na ini kuno, no? Sa aton sini nga mga kauturan samtang nga naga-approach ini siya sa runway 33 dito iya sa may Washington Airport. Las 9 sang gabi ang oras dito sa may Estados Unidos. Tiyan mo na blaw na una sang pagkakita naton sang video clip nga ginpadala diri sang aton sini nga international correspondent. Makita gani naton nga sa ibabaw sini may nag-take off gani iyang isa ka eroplano pagid kung hindi ako magsala. No? Ang ginalantaw ko diriya gani iya Bombo Chris ang eroplano nga nag-take off siguro duduay man to sa bungguan o galing pag sigrab na sa idalom sini adito gali iyang bungguanay sa aton sini mga kabumbo. Tiyang mga rescue crew karon sa aton sini nga mga kabumbo ang padayon ang search and rescue sa Potomac River bangod nga mayara sang 60 ka mga passenger ining regional jet nga flight 5342 kag may 4 ka mga crew members. On the other hand, sa chopper ang nagasakay dito 3 ka mga soldado, no? 3 ka mga soldado banwa. Ti padayon sumong ang search and rescue kag from time to time mag-check-yar kita karon sa aton sini nga mga kabombo sa bahin iya sang aton sini nga mga international correspondent. Ti ining Army UH-60 helicopter nga involved sa crash ang nakabase sa Fort Belfo, no? Sa Virginia, sandig sa Army kag sa Pentagon, kag sandig sa report nagapatigayon sang training exercise. Ining military chopper sarang nga maka pasakay sang pasahero, no? Mga 15 ka pasahero, ini kag ini masami ang ginagamit sa pagtransport sa mga VIP kag defense official. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ti sandig man gani sa aton sini nga pag panalawsaw, no? Nga ang audio kuno halin sa air traffic control may nakapture pa kuno iya ang audio sining flight safety agency sa aton sining mga kabumbo kag sandig diri sa audio banwa sang
air traffic control ti may ara sang deklarasyon niya ang area clear for landing sa aton sini nga mga kauturan, no? Clear kuno para iya sa landing. Ti amo pa ni ang ginahusisa karon banwa kun nga may deklarasyon nga clear for landing, pero mayara iya sang nag-take off nga chopper, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo. O, standby lang ka muna kay balik-balikan naton ining mga koneksyon naton dito sa may Estados Unidos sa dugang man siniiya nga mga impormasyon. Pagbalik naton banwa, istoryahan naton mayara naman sang paghabuyana isang magaras nga mga tinaga sa sesyon sa Iloilo City Council. Sandig sa impormasyon naton sa tunga kuno ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag ni Iloilo City Councilor Nick Baronda. Kag ano ng status karon sang pulis Tublao nga nanaputi sang isa iya ka sibilyan sa may distrito sang Mulo sadtong tinalikdan sini nga mga inadlaw. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 26 to February 1, 2025. It's another great weekend at Plazuela de Iloilo. Bangod ang Technocrats Band ang natalana nga mag-entertain sa inyo with their great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Pebrero 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga special edition mugs and more ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 2, Domingo, ginaagnang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latonda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat o kon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto.
Apang kon late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sang cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor, hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan, agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko ni Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo nangin mainit ang sitwasyon magin mainit gid dapat may pila lang ka mga magaras sini nga mga tinaga nga nagkawas naman kag nabatian sa 4 ka kwadrado nga hulot sang session hall sini nga aga. May kantanan ini sa discussion sa pag-approve sining solid waste management project. Naglabot sa punto nga do mangin first time naton mabatian nga do nag-init ang ulo sang Vice Mayor. Kay naibaluhan naton niya si Vice Mayor Jeffrey Ganson kung saan pa bla cool-headed ni siya mo. Hindi ni siya hot-headed. Pero anong punto, anong plastada nga naglabot sa punto nga daw nag-init ang ulo ni Vice Mayor Jeffrey Ganson kang nakabuya sang tinaga nga hindi kamo diri magpalam-alama kag ang ginapatuhuyan niya ano ka matuod ang ginapatuhuyan niya ang amay sang iya sini nga mangin kasumpong sa pagkabisi mayor diri sa syudad sa Iloilo si City Councilor Urminico Baronda. Check tabala si Bombo Angel Tangel sa report. Please go ahead. Ginsaway diri mombotsam ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon si Iloilo City Councilor Nick Baronda matapos manabi sang natabo abi nga session abi subong aga which is ang topic diri ang pagpasar kon dani isang 10-year management to solid waste management plan nga iyagid ni sa nga GSO Bombotsam. Ang natabo agid abi diri gin validate o kung ara sa may hearing ining 10-year solid waste management plan kinahanglan sinisang approval sa kung ipa-approve ni siya sa bahin sa City Council nga himuan ni siya sa resolution ining management plan manabi. With this one urgent gid ko nang tani ining matter nga mapasar subong o kung subong gid yung sesyon. Pero si Councilor Baronda nag-insist nga dapat tunaan pa kuno ni Bombotsam ang unod sang madamol nga mga papeles bangod may mga definition of terms kuno nga wala nagasanto. Example bi ang nakabutang sa PPAE Philippine Ports Authority pero sa kaundan niya sini projects and activities or programs and activities kuno ang nakabutang mga tinaga Bombotsam. With this one gusto sang konsihal nga tun-anay for another week kumbaga mahatagan anay another week kuno ang council nga tun-anang ning mga papeles pero ang hard copy nahatag kuno kay inasang aga ang complete hard copy ang soft copy kahapon pa pero tingin pa man ko taman diri information naton kung nakatambong si Councilor Nick Baronda hindi man kuno compelled gid ang mga konsehal nga mag-attend sa mga committee hearing pero posible gani kuno nga wala man ni siya kuno nakatambong Bombotsam during abi sa committee hearing sang nasambit abi sini nga abi nga tupiko man pero with this one samtang
atong diri si Councilor Candice Tupas ngambal niya nga ipa-delay pagid abi sang isa ka semana or next week 10 days pagid abi kung ari naman lang ti ang taga GSO, ari man di ang chairman sang Committee on Environment, ara si Councilor Eli Estante, ari man ko nga vice chairman, ti ari man si Engineer Neil Ravena sa mga inquiries abi, pwede man nga sila na lang or kami na lang diri ang maatubang kung may mga question gid man bala Bombot Siam. Pero with this one, naghana na nga nagbayaw diri si Councilor Nick Baronda sa iya kamot, nagtindog ni siya makadto sa podium, wala pa siya na-recognize, nagtindog na siya para maghambal. Kumbaga na siya, nagplastar na sa Bombot Siam sa podium, ngati wala pa siya na-recognize, balati ang internal rules diri o kung ang cardinal rules diri sa City Council, matindog ikaw, once nga abing na-recognize na ikaw sa presiding officer, which is amuni si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Ti amo nang ginasaway sang BC Alcalde na respetuhon ng dapat kuno kung ano ang internal rules, ano ang dapat ang ginaobra sang mga konsehal when it comes sabi sa insakto nga proceedings Bombot Siam. Tapos nagambal diri si Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga hindi ka magpaalam-alam diri amo ang do term gate nga nagtatak halin sa BC Alcalde Bombot Siam. Pamatian ta bala ang do clip diri sang pag alsa man abi sang tingog sang BC Alcalde. No, order. You're not yet recognized. Okay, continue. Yes, sir. You're not yet recognized. You cannot use the rostrum without the recognition ng chairman. You sit down. Yes. Take note. This is a deliberative body. Ang cardinal rule di permit. Rules of the majority. Hindi ko mong palamalam. May I proceed, Mr. Presiding Officer? Yes. This will be my stand, considering that we are just only passing an updated resolution. No? There is no critical revision whatsoever, particularly in the Bombot Siam na batian sa mga kabobo naton ang do kabahin din sang pag-alsa sang tingog sang BC Alcalde. Kay tiging question man diri ni Councilor Nick Baronda nga ako no abing sang 2017 pa ni nga asubong lang kuno i-update amo ni amo to tigin update ini siya sang GSO kag sang Senro man ang ining problem kun ining plastada diri sang 10-year solid waste management plan bangod sa inclusion sang waste to energy nga project para manabi sa sining kung ining pag-manage sang mga basura sa city. Pero tiyari, may full statement diri si Vice Mayor Jeffrey Ganzon kung ano sini ang iya manabi nga sentimento kag kung konfirmado nga si Councilor Nick Baronda ang ginakigan niya kag ginsaway sa bahin sang Iloilo City Council. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin official statement man ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa atong interview. Mag-pair up na to. Reminder man lang itong ako. Ang kitit, desal o sa tuloy nga wala pa siya na-recognize. No? Sa kagang duganin suto yung the whole council nga. Yung kaya-approve ka mo wala pa kakabasa. Hindi doon ka na-respetuhan na. Akong reminder mo lang. Kay Councilor Baronda mo ito ginagawa? Oo, siya. Kay siya pero may desal o da. Akong reminder lang. Kaya cardinal rules ginaya sa parliamentary procedure naton. Dapat ma-recognize na yung vice. Oo. Prerequisite na yan before ka makausap sa podium. Pero feel mo, gina-underestimate niya ang City Council nga hambang nag-approve lang wala kabasa. Nag-approve lang wala kabasa. Then pala malam siya. Ang value sa yan. Sige lang. Wala na. Ako ni reminder mo lang. No intention to offend anybody. Wala man observe lang sa parliamentary procedure. Take note always nga cardinal rule na lang applicable. Anong applicable na? Rule of the majority. Ang kinadang applicable pero no intention to offend anybody. Pero Vice, ang mga ginapang suggest niya Vice is valuable man sa City Council Vice. Ang naka-attend to dapat kung I don't know kung lang pagdalaw mo kiti. Naka-attend sa kuno committee hearing Vice wala? Wala mo kabalo. Kung committee hearing hindi mo na gina-require ginang Vice Mayor. Ang si Councilor Baronda, sir? I'm not aware. Alam mo kayo gamonitor sa liyo nila. Bombot Siam na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Alright, reminder malang to para kay Councilor Nick Baronda kag sandig ako lang taon naton ang rules dira nila.
Di bala kung mayara ka comment kag kung may nagahambal pa or bisan wa isa may nagahambal, ibayaw nimo imo sini nga kamot to get the attention sang presiding officer. Yes, presiding officer. Kag paghambal ya nga ti the gentleman from Haro, you are recognized. Ti tindog mo kag pagpalapit sa podium. Pero kay Councilor Nick Barunda yan, nagtindog lang siya. Pag tindog yan, nagkanto siya sa podium. Diretso. Nagdiretso siya. May mga gestures pa siya nga ginhimo. Nagbayaw siya sa kamot or what? Nagbayaw lang ba mo siya? Mang level sa ulo na bala? Oo. Do raise lang sang kamot. Tiwai pa siya na-recognize ang presiding officer. Nagtindog siya diretso sa podium. Tiyo mo lang do medyo nakibot. Sabi ko ganito mo siyam si Councilor Candice Tupas ang ginakigan niya mo. Kay bagulan to si Councilor Tupas hambal. Pero kay after gali isang hambal ni Councilor Tupas, nag-alsa ni kamot si Councilor Nick Baronda, dumiretso siya sa podium nga masabat kung tani nga butang tabi gina-intent yaman ang iya sabat sa presiding officer, pero ang iya nga ginasabat dito is si Councilor Candice Tupas. Pero timing dito nga si Councilor Zaldivar iya nagbayaw sang kamot, amo na ang ginrecognize. Kung baga bang botsyam, once magbayaw ko na sang kamot si City Council, kung sino ang mauna nga makita sang presiding officer, amo na ang itukso niya. Hindi nga kung dapat kung sino nakita niya, hambal pa ng apelyido or ngalan niya, matiyas from gentleman from Haro, you are recognized. Hindi nga, ikaw una bayaw, ikaw madiretso na lang. Kung baga, feel mo, ikaw una, ikaw madiretso sa podium, hindi amo ng sistema, bombotsam. May anong payag ni Councilor Barunda? Tingwaan to siya nga makuhaan sa statement, pero wala na ini siya nakitaan sa iyo opisina, bombotsam. Okay. Nakauna na exit si Councilor Barunda. Nakatiming din after si Councilor Barunda, kumbaga pati, waya paguro maturuli makitaan. Internalize guro, ining madamol nga 10-year solid waste management project or management plan. No, para nga matungdan niya man ang iya sining obligasyon, nagapangabay siya nga kung pwede basahon tanay galing kayang punto naman sa iban ng mga konsyal kung may pala nga mapalamang kutanon ka dira, ari man ang GSO, ari man ang mga tao sa likod sining 10-year plan. Why not diri tayo discuss sa plenaryo, abe? Kag ang arapagid mo mo siyang ang istorya, na-interview taman diri si Engineer Ravena nga aginadalian gining 10-year solid waste management plan nga updated. Bangod, by 2026, ang kalahunan, hindi na mangin functional. Buot silingon ang lifespan niya, tub 2026 na lang, kag kinahanglan na gid maghulag sa city government para nga maplanuhan sang maayo kung ano gid man bala ang maubra, kag kung diin itampok ang mga basura by 2026. With this one, istoryahan rin mong botsyam nga ang kinanglan sang 10-year updated plan o kung updated plan, bangod man sa existence sang waste to energy. Hindi ka man kadali-dali operate sang sining waste to energy sa may bahin sang Ingore La Paz, amo ni siya ang PPP tong sa iyabla sang company sang MPIW bala mong botsyam. Amo ni siya ang PPP nga ginsudlan sa city, amo ning mag-operate. Before ni siya maka-operate, dapat i-approve pa sa central office sang Solid Waste Management Board ang ining operation. The reason why kinahanglan i-update ni siya ang 10-year waste management plan. And then kung ma-approve na ni siya, una-una nga step diri is ang approval sang council resolution AB. Amo nang ginhikot subong adlaw after sina. Once nga mahikot na, may mga permits pa ina siya nga si kasuhon, kag need pa sang transition period para sa kwanabi, para sa sining ining bago nga sistema manabi bombotsyam. Pero with this one, ginahingagaw gid ni Engineer Ravena nga matapos ini bangod 400 tons a day sang basura. Amo na ang ginakwan, amo na kadamo nga basura ang asikaso sang city government. Pero tiari pamatian tabla diri ang kabahin sang nangin pahayag ni Engineer Neil Ravena kung kinanglan gid matapos gilayon ining 10-year solid waste management plan nga updated bombotsyam. That's the point of my urgency in approving this updated 10-year solid waste management plan, since if the sanitary landfill of Iloilo City will be closed, then mabudlay ang gigita kay wala na sang may ma-accept sang aton ng garbage. That is 400 tons per day.
makaya ta ni obrahon din 18 months nga schedule to, sir? Yes, the reason why we are pushing for the urgency because permits and ECC conditions need to be included in the 10-year solid waste, updated 10-year solid waste management plan. So damo pa, no? We need to submit the safe closure plan of the sanitary landfill. Same time, need mo mag-construct sang drainage system for the leachate. And at the same time, soil cover to permanently cover the existing sanitary landfill, and at the same time to comply with the ECC conditions required by DNR. So it will be transferred, no, to Barangay Ingore as mentioned. That will be the site for the integrated solid waste facility. And there will be a very large material recovery facility that will separate the organic and inorganic for the processing of the waste. And the output of that will be the energy. So it's a waste-to-energy project. So, ano kita sa basura nga i-generate sa residual waste mo? Bombo Angel? Oo, pamatsyam na batian sa mga kabombo natin ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Engineer Neil Ravenna sa katong interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichilyer Tan, para sa number 1 and most trusted. By the way, Bombo Angel, naprobahan ang naprobahan ang resolution for sa sining solid waste management plan? Yes. Naka-approve Bombo siya. Isa lang gid ang wala ng vote, si Councilor Nick Baronda gid lang. All right. Abstain siya, abstain. Okay. Ini si Bombo Angel Pichilyer Tan, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sini iyang balita. Sa aton sini nga mga kabombo. Tikong eleksyon, kagway ta pamabalaan ang kung sino maging kasumpong sa pagka-Vice Mayor ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, mambal kita nga ti kabahin sang ila sining responsibilidad dira iya sa may City Council nga i-scrutinize ang tagsa sining ka mga hilikuton dira or kung mayara abi sa mga laprubahan dira iya nga kung ano man nga mga proyekto or programa. Pero kay bangod nga lapit na lang eleksyon, kagamo pa tong plastada, ti ang iban sining pagbasa dayon ni baw pamulitika naman niyo. Sa aton sini nga mga kabombo, pero ti kung imo sini ang lantawon, nagakinahanglan na gid man sa sining resolusyon kay man hamakon imo banwa dag-on pakitaya sang banwa sang Gimbal, San Joaquin kag Sara nga aprobado na ang ila sini iyang 10-year solid waste management plan. Ipildihon pa tayo sa banwa sa Gimbal, San Joaquin kag Sara gani. Nga kita iya highly urbanized city, why kita iya sang 10-year solid waste management plan sa aton sini nga mga kabombo. Naturalmente malang na nga may mga pagpanghusisa sa aton sini nga mga kauturan sa kung ano man dira iya ang need gid nga talakayon kag usisaon abi sa bahin sa City Council. Sa aton sini nga mga kabombo kay sa malawig sini nga tsimpo, isa man sa mga problema naton diri ang basura mo sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kabay pa nga lantawon man nato ng tagsa-tagsa sini ka mga nagaulhot nga isyu bla basi kon mambalang kita karon nga tanan ini lunsay lang pamulitika. Naibaluan man naton nga nagatrabaho man lang kag nagaobra man lang sila sang tagsa-tagsa nila ka mga katungdanan dira. Ang importante ang tinutuyo makapaayo sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ting iban sini basi nagambal dira karon niya nga kabalo ka naman ang dalagan sa paminsaron sa mga malisyoso nga tao ang ginasako na nila kag ginadalian na nila. Kay parang may another pampundo sila sa palabuton sa ning eleksyon. Ti naturalmente may amog man nga mga paminsaron na hilabi pa nga nagilapit na lang ang tsimpo sa eleksyon sa aton sini nga mga kabombo. On the other hand, klaruho naton sa aton sini nga mga kabombo nga there is a need na gid man. Nga maprobar ini kay malawig pa nga proseso sa aton sini nga mga kabombo
sa pag-aprobar man dito iya sa may bahin sa Department of Environment and Natural Resources sa office sa atol man sini nga 10-year Solid Waste Management Plan. 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time si Bombo Hana Andasa. Ano nang status sining pulis nga arestado, ginkasuan, nakapiyansa, subong gina-enjoy ang temporaryo nga kahilwayan bangod nga ti ini siya ang nagapatubang sang kaso nga physical injuries. Ikong balik-balikan tapa may nagluntad sini nga vehicular accident sa may Zone 8 Kalumpang sa distrito iya sang mulong nga kung sa diin may isa ka pribado nga salakyan nga nasa gaidan ang isa ka tricycle. Ang tricycle nagbunggo sa nagapark sini nga single nga motorsiklo. Ang single nga motorsiklo nga nabungguan sa tricycle nagbunggo pagin sa isa ka single nga motorsiklo. Ting information sini naton banwa nga na husaya naman gani kag daw mayara na sang kasugtanan kag ginahulat na lang traffic investigator. Pero may pila ka mga personalidad nga taga lumapaw sini ang kaisog kag kainit sang ila sini nga lawas nga tubtob sa sini matinyo nagapanago man gani, no? Isog nago o titi nang isog sini nila subong. Pero mo na implastada, no? Nahusay na to, nahulat na lang traffic investigator, may kasugtanan na nga i-shoulder kung ano mga kagastuhanan sini nga possible sini iyang natugas ang damage. Pero may mga tao nga naglabot sa punto nga ginpatupan nila sang kamot ang driver sang pribado nga salakyan. Ti may nakaresponde nga police nga non-uniform, no? Nagresponde, na-apprehend atong nagsumbag. Sang gina-apprehend ang nagsumbag, may nagpakilala nga pulis. And later on, nga tukiban, nga ang pulis mo si patrolman, Palmos, Jesus Palmos. Ginambalan niyang pulis nga nagakapot sa nagsumbag sa driver sang salakyan nga tropa ko, pulis ni, ato na. Tinagambal man yung pulis, sige ti ano namin mo nga ato na, kay may sinumbag sa buyan ko. Sige oo, kay ato na, itolerarya pa ang tawo nga nagpanumbag, kag nakasakit sang isa iya ka individual. Why pagidya na kontento, ining si patrolman na Jesus sa Palmos, nagbulig pagito sa took up sa driver sang pribado nga salakyan. Kini siyang gindakop sa mga katapo sa Mulo PNP. Sa pagdakop siya sa mga katapo sa Mulo PNP, nagapabiriphi gini siya nga way siya ka patupa kuno sa driver sa pribado nga salakyan. Pero sa nakapiyansa siya, ginpalupok niya, kag ginapabugal niya, nga nakabulig siya took up sa driver sang salakyan. Tapos subong daw lipong nga gusaw nga way sa kabalo kunong himuon niya kag kung sino iya sini iya nga sabitan sang tinaiya para nga sa pagpadingwa nga mahusay kag ariglohon adtong tinukapan sina puti nila naglalipong nga driver sang pribado sining salakyan. Temo nang hambal ganin ato na marasmasa na guro kag naintindihan na nilang ila sining ginhimo nga pag-abusar. Anong latest karon? Gaduty pablaning pulis ni nga nakapiyansa lang. Bombohana sa report, please go ahead. Ginaimbestigahan na sa buong sa nga Iloilo City Police Office ang ini nga natabo nga giaresto man mismo nga isa ka patrolman nga naga-duty ini sa Iloilo City Police Station 3 nga taga barangay Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City, Bombochama, tapos nga ini na ulamid man sa ini nga inaligar nga pagpangsaputi sa isa ka sibilyana dira sa bahin sa nga barangay Kalumpang Molo, Iloilo City. Ini man sa pagipag-angot nato diri sa spokesperson sa Iloilo City Police Office, Police Major Shalani Sangrines, iya ginapahayag diri nga ini tanan halin sa isa ka vehicular accident ka naglimta dito sa area sa barangay Kalumpang Molo, mapon sa diin
na bungguan sa ining individual ang nakapark nga tricycle kad nadala diri man ang motor nga Yamaha Sniper nga ginapanagiyahan iya sang pulis. So dito na nga wala na insidentihanay kag nakalabot na sa pagpanumbag sa itsura parte na dito na ulo na igo ang ulo mismo kag ining ilong sa individual matapos naging tumbag man at ang kapulisan. I mean, that's why nga pinagapangayo man sa assistant mismo sa kapulisan. But naibaluan nga hindi lang gali pulis ang nagsumbag diri kay may upuri ni siya nga gilayon nga nakapalagyo sa pag-abot iya sang mga kapulisan. So diri man nga tigin na pamangkot na ini diri ka ginapapasa sang report mismo sa Iloilo City Police Office ang Iloilo City Police Station 3 nga mo diin nagaserbe didto nga patrolman si Patrolman Palmos sa area ng Iloilo City Police Station 3 sa pagpanguna man ni Police Captain Mary Jane Panes. So ato nga gista si padungutan man si Police Captain Panes kay di gyud pahayag diri nga back on duty na ang ining pulis matapos nga napasakaan man sang kaso nga physical injury matapos nga amoy yang ginubran niya sa isa ka individual ng driver sang salakyan Bombot Shama. So dito man sige na pa follow up na kay napapasa na sa nga ITPO ang full report sa ITPS3 Hepe si Marizing Panes kung ano lang natabo kag yung explainer ang ining pulis ko nga naulan dito sa dito sa ining pagpangsaputi niya mismo sa isa ka individual. Yari bala kay pabati naton ang ining pahayag ni Police Major Shalani Cangrinas. Ang information nga nabaton aton is nagsugod ini sang isa ka vehicular accident nga natabok dito mga alas 12 sang kagahon sang January 23, 2025. Pero prior to sang arrest no sang ining aton nga patrolman nga may allegation nga believed to be under the influence of intoxicating liquor, ang natabo sini diri is aksidente ni nga ng ang aton nga biktima nga nag-drive sang Nissan Navara, aksidente nga nabungguan niya balang nakapark nga Kawasaki nga badja nga motorcycle nga may sidecar kag at the same time nabungguan niya man ni ang motor nga Yamaha Sniper MMC sang ining aton nga patrolman. So siguro ay nag-inintindihanay ang natabo sini diri ang aligasyon na ginsumbag ni sa may itsura pati nalabot ang iban nga parte ni sang ulo ka ang isang ilong pagid. So that's why nga nagpangayo ni sila sang assistant sa kapulisan. Unfortunately, hindi lang man balaan ni ang pulis naton diri ang involved ako ginreklamo kundi may upod ini siya. So sang pagpangayo ni sang bulig o pagresponde sang kapulisan ka, ang upod niya to nga civilian sang aton ni nga pulis nga na-assign sa haro no pero daw taga-dira na siya or way sa kabalo kung siya or ang iya nga asawa or pamilya nga arada nga atuto siya sa mo nga area. Ang nakapalagyo ining ginatudo nga isa man ka nag-involved dira no sa physical injuries kaning incident ang civilian nga ini kag ang nabilin ining aton nga pulis. So tungod nga based sa aton nga pag-imbestigar kag pag-responde to sang molo police may initial sila nga nakita nga rason kung nga ang ma-effect sila sang arrest o dakpo ning pulista. So amo na nga nang natigayon nga mapasakaan sang nagasego nga kaso ang ining aton nga patrolman nga na-assign dira sa haro PNP. So amo na blang nga siling nga bisan tuod nakatapo man naton or miyembro man sa hanay naton. Wala man kita tolerate kung may mga reklamo kag may ginakaulumira ni siya personal nga mga insidente. But as for the latest, ma'am, like yan sa imam si patrolman, ma'am, no? Yes, napasakaan ini sa nagakaigo nga panumbungon upod to sang at large nga ginatudo nga civilian pa. Kag
ang pinaka-latest na update nga nabato naton sinidiri sa iya tong hepe sa may police station 3 nga naka-post ini bail kag sa subong bilang actions taken naman niya kahit sa criminal aspect na pala sa kaso automatic kung may maangay sini may gasunod sini nga investigasyon sa aton niya administratively kag sa aton based sa aton internal rules. So naga-imbestigar naman to ang iya nga hepe kag ginpa-explain na to no kung naulamit sa amo to nga insidente kag mo submit sila report no kung ano ni ang mga disciplinary action pagidugang sa iya sa administrative side. Nabatian dari Bombo Siamang sahayag sa spokesperson sa Iloilo City Police Office sa Police Major Shelly Sangrines regarding sa ining update man sa ining patrolman nga na-involve dito sa isa ka pagpangsaputi man sa isa ka sibilyan sa area sa Kalumpang Molo, Iloilo City. Di ano status ni patrolman Jesus Palmos ni? So until now, Bombo Siam, ga-duty pa, balik duty in siya after isang sining natabo. Ga-duty sa? May criminal complaint batok sa iya. Sige pa iya duty. Ginpa-duty pa sa ni Mary Jane Panes, ni Captain Panes, ni Colonel Kim Ligada. Amo man na gani Bombo Siam nga tigin na katingalaman na naton kahapon nga adlaw at sa pagpamangkot nato diri mismo sa hepe kung ano na ang status ini kung may mga under na bala ini kay may mga penalidad na ay ipatong Pambal sila under investigation sa pizza 23 pa ni natabo, pizza 30 na tasubong under investigation gyapon. Amo galin ning sitwasyon kung na maulamid iya karon sa kaso nga physical injuries or complaint. Police. Tapos, ang may imbestigar, policeman, pabuyan-buyanan lang, do ginagawa. Amo galing Bombo Siam nga tigin na katingalaman nga wiset nga balik on duty ini matapos nga naulamid ini sa physical injury. So, di 3 man nga ang pagalaboton man ang nasa police commission kung ano madiri ang solusyon o kung nakalabot man sa ila ang ining pagkaulamid sa police mismo sa ining pagpangsaputi sa isa posibilidad sa Mayamolo, Bombo Siam. Alright. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Ining si patrolman Jesus Palmos. Patrolman pa lang. Pero sandig diri sa impormasyon nga nabaton sa Bombo Radio nagapakita na ni nga may kapabilidad kag may diskarte nga magtolerar sa kriminal. Kay nadakop na sang isa ka pulis ang nagsumbag sa driver sang salakyan, pakilala pa siya nga pulis ni. Ato na papalagyiwa. Ti sarangkoy nga patrolman. May nakasumbag nga taga dito, kilala niya. Pulis nang nakadakop nga kabaro, iya suguon niya nga papalagyiwa. Di basi kung magsaka pang rangko ni Patrolman Jesus Palmos sa ulihi, basi kung mga dalagko pagid nga mga kriminal nga madakpan kag kung makabalo siya, marespondi siya, kag hambalan niyang nagdakop nga papalagyiwa na kay ato na. Kadelikado. Mga kasubong siniya nga sa isang pamatasan sang isa iya ka pulis, miyembro sa Philippine National Police, why na ni ginapadugay sa serbisyo? Kay kon sa una nga pagtiaw-tiaw niya sa mga kasubong sini nga diskarte, now, makaluwas siya, paminsaron niya na, pwede gali. Ti karon ko makarangko ni Kapitan. Makarangko ni Abi Major. Lieutenant Colonel, mag-general Abini. Ti ano pagidayhan nga mga big time sini nga mga kriminal ang papalagyo niya? Kag sa kay Police Major Sangrines, ma'am, sa punto nga way nag-insindihanay, rason nga nasumbagan ang driver sang pick-up, ti sala guro kag kabutigan ng ambal si Moni Palmos Kay before,
sandig sa information naton sa mismo iyang ara dito sa scene, nahusay na ang tanan. Nahusay na ang tanan. Ginahulat na lang traffic investigator. Pero ano yung gad-gad? Sining isa ka persona nga si certain Kenneth Morales, kung madumduman ko pa. Kag ininipo ani patrolman na Jesus sa Palmos, nga sa putiyon pagidilay ang driver sa nga salakyan. Kay bangod na kainom, kay mapadayaw kay pulis. Timagamo malang niya, dapat gina-discharge sa serbisyo. Kasarang ka mo magpadayon pa sinisaya sa pagpangalagad bilang isa ka patrolman pa lang pinanumbag ang nag-abusar na. Papalagyoon niya pa ang nag-una sumbag sa driver. Tapos mapakilala siya nga tropa ni, polis ni. Ato na. Maton kay nagapinadayaw, kay hubog. Sa aton sinima kabumbo. Hindi niya pinamatasan kang karakteristik sa isa iya ka miyembro sa Philippine National Police. Mansa kaya sa organisasyon sang pulis, patrolman Jesus Palmos. Ang kakurulba pagin sinibanwa kay ti sa kaso niya nga physical injuries, hindi maging mabugat. Pero ti the mere fact nga nag-post siya sang bail, tapos nakabalik pa siya duty, daw kasubong nga gintolerar ni Captain Mary Jane Panes. Dapat sinisaya gina-restrict na para nga kung under investigation ginman siya, hindi na siya maka-influensya. Tiharo malang ning iya assignment. Malapit sa lugar sang biktima, tiway takbalo masikon saka naman ang kurto sa ulo yan sine, makainom naman. Tultulon niya tong balay sang biktima, pahugon niya to, tayaan niya sa iya sine nga service firearm, hambalan niya nga reklamo kada kay tiroon tanang kakunti. Makakurol ba sa bahin sa nga biktima? Kay sige pa duty mo. Kaya anong agad-gad niya Mary Jane Panes ka pinaduty nyo pa na eh? Anong agad-gad nyo iya Kernel Ligada nga pinaduty nyo pa na nga dapat gina-restrict nyo na eh? I-preparar na siya for dismissal. Kag-discharge sa serbisyo. Kay waisang may nagakaangay, nga naka-uniforme, o kung tapos sina-duty, waisang uniforme, nga magsagad siya kadeklarar kasinggitan nga trupa ni, polis ni, papalagyuana kay kilala ko, kag manaputi sang tawo kon makainom. Lapaw naging ko sa latin, dabi 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 2. Anyway, dugangan ta pa ni kay check ta na pulkom kung may nag-complaint to batok sa sining kay patrolman na Jesus sa Palmos ganyo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manena nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 26 to February 1, 2025. It's another great weekend at Plazuela de Iloilo. Bangod ang Technocrats Band ang natalana nga mag-entertain sa inyo with their great selection of songs sa concert at the plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Pebrero 1, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga special edition mugs and more ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 2, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latonda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories. Gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nag-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom.
Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban.
Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kung anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon, good sa inyo tanan mga kabombo. It's our time again to be together. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. On a beautiful Thursday, mainit ang aton nga panahon. Busy ang aton nga mga dalanon in relation sa aton nga pag-celebrate sa New Year's Chinese New Year celebration nato diri sa syudad sang Iloilo. So please beware, sako ang aton nga mga dalanon. Sa aton dira nga mga kauturan who are just staying at home and having their grand time, relaxing. Wow! May masugpon sana all. Anyway, enjoy your time of relaxing, and to those nga ara sa ilang mga ulubrahan, continue pa rin tayo sa ating mga trabaho with a smile on our faces. Thank you, kids, sa aton nga mga letter senders for giving us the stories na aton nga ginakalingawan kag ginakuhaan man sa mga encouragements kag mga inspirations every afternoon diri sa sininga programa kahapon lamang. This is Tita Regine. Nagabi-abi kids sa inyo tanan mga kabombo. Thank you for being there. Stay with me. Maga-enjoy kita sa aton nga time together. Sa inyo nga mga istorya dira nga pwede na nga ma-email, ready na, palihog na lang, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ipadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapan Street, Iloilo City. Ari ato na bahanon para sa inyo tanan as I welcome you sa KLP Thursday edition kita from Ferdinand Di Madura. Be yourself. Mayong hapon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else.
Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. You're beautiful as you. You told me to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Ferdinand Di Madura para sa inyo, just be yourself. Kanami gid, no? Yung reminder para sa aton tanan. It is now 2:28 in the afternoon. Yesterday, of course, inumpisahan tayo ng sulat sa aton. Third story tala yesterday. From NB sa iyang episode When You're Afraid, kung sa diin, nagapamangkot siya, no? Kung anong aton nga ginahimo, kung kita ang ginakahadlukan. Paano kita nagapangatubang sa katalagman, sa kaaway, sa daragko nga mga balod, sa mabaskog nga hangin, sa makusog nga linog, sa kilat, daguob, kag nagahara-hara nga kalayo. So, panugyan niya diri sa ato, no? Of course, we have to call for God's mercy. Mangayo kita sa iya nga bulig, kag may mga ari dira siya, no? Nga gina-share sa aton nga mga personal niya gid nga mga experiences kung sa diin nga napatunayan niya gid sa iyang kaugalingon nga yes indeed kung manawag kita sa aton nga Dios wala gid ikaw ginapabayaan, especially sa mga tinion nga kita ginabudlayan. So padayon na naton diri ang sulat sa aton ni NB. Dear Tita Regine, sa atong ipagpadayon, Tita Regine, do grade 6 pa lang ako, tama ako kapag sick, nga daw trumpo. Tungod, ako ang youngest daughter of our family. Ti si errand girl ako. Ang mga magulang ko, puwerte man magsugo sa akon. Waay pa matapos ang sugo sang isa, tuya duman, nagasampaw ang another nga sugo. Hambal ni nanay, waay ka mamaluoy sa manghod ninyo, nga nagatirik-tirik lang kasugo ninyo? Paano do lang sa pirakaadlaw kung mag-GA jakuno? Pero why sanda nagapamati, sugo lang gihapon. Maski nang ginasugo ni nanay kag tatay kananda ay ginapasa pagid sa akon. Pero why man lang ako nagareklamo ginapati ko man dayon ang mga sugo nanda. Isa kahapon, alas 5 ron, ginpakadto pa ako sa uma sa payag namon. Kay nalimta ni nanay ang 2,000 nga naipit na sa dingding sang payag. Ang ginsugo, si Mar. Apang, ako duman ang ginsugo ni Mar. Nagpanaw ako nga nagadalagan para makabalik dayon, hay nagagulom ang langit or nagaguom ang langit, kag magalum. Madasig man ako suguon, pay naabutan gid ako sang tarithi. Puwerte nga pangilat kag daguob pagpauli koron.
Nahadlok ako, naganguy-nguy, kay ang kilat do nagasabod-sabod sa akon siki. Maskin todo ang akong dalagan. Nagasinggit todo sa Ginoo nga iya ako buligan, proteksyonan. Nakaagbot man gani ako sa balay, nagahapo-hapo kadalagan. Ngang agsik sang lutak sa akon nga bayo, abot sa akon nga ulo. Sa college na ako, Tita Regine, nag-take ko summer classes. 3rd floor of the building ang amon nga klase at 1 p.m. Nagdinalagan mga students, nagasinggit, kalayo, sunog. Ay abaw, Tita Regine, waay kami makalisensya kay ma'am. Nagpinalumba kami panaog. Nagkaradus mo pa ako, kay naginuto kami sa hagdan. Kagdayon, nakadalusos ako, nahulog. Ginbuligan man ako sa mga classmates ko, kag salamat kay Lord. Why man bala ako maano? Ginuba ko sapatos ko kag magtodo man dalagan. Kayang aso, tuya gidapit sa amon boarding house. Mayad lang, naabutan ko si Popoy Dulang, boardmate namon nga nagapanghimos man. Ahay, naluoy man sa akon nga nagahiribion. Iya ako ginbuligan. Karga sang akon mga pagkabutang. May kaluoy gid si Lord, nga may mga tawo man nga maluluyon, pag-extend sang ila help in time of emergency. Tita Regine, last January 11, ang wildfire natabo sa Southern California. Nag-post si Alan. Valedictorian ko pag-graduate na sa high school. 20 miles lang away ang fire sa ilang home place. Nag-reply ako, Alan and Rose, muna iyan nga misis, you pray orally, tawag kay Lord. Asa mga bata, mga apo, hindi magpanik. Jesus Christ, our Savior, is with you. Lord, please, maluoy ka man, maluoy si Lord, salbaron niya kamutanan sa kalayo. Amen. After 2 hours, nag-message back si Alan, Ma'am, salamat gid kay Lord. Salamat gid sa imo. Nag-change ang direction sang hangin. Safe and sound kami tanan. Now, we're happy to thank the Lord for saving us from that disaster. Di sabat ko, dapat lang gid, Alan and Rose, you praise the Lord and thank Him deep in your heart. Just imagine the damage caused by the wildfire. Money, houses, cars, careers were lost. They're turned to dust. Yet, only God remains forever to save all others for those who truly trust and love Him. Gani, always call God of mercy to help you, rescue you, protect you, save you. Hatagan ikaw sang kaisog to face the battle and cover you with His blue mantle of protection. Kag ako na obserbahan, nagakalma ang mabaskog nga hangin sang bagyo. Nagakanay-kanay ang daragko nga balod. Nagahinay-hinay ang makusog nga tayog sang linog. Dayon ako magpasalamat sa aton mahal nga Dios nga iya nabatian ang akon nga panawag sa iya. Then, continue praying again and again. Nabatyagan ko kung daw ano kaayo, kamabinuligon ang aton mahal nga Ginoo. Tita Regine, nahadlok man gani ako nga nagpakaisog, kay gintawag ko ang aton manluluwas nga Dios. Hugot sa akong tagipusoon ang pagpangayo sang bulig sa iya. Nagsaligid ako sa iya, kag akon din tugyan ang akon kaugalingon. Actually, we have a God who understands our fears and who reassured us through the scriptures and the Spirit. John 14 verses 16 to 17. May we worship Him in thankfulness. Duro mga karatabo nga mga gakaratabo sa kalibutan nga makakurulba, makakurugmat, makanerbiyos, mga kastigo, kalamidad nga hindi mo mahibaluan, ara na sa imo ugsaran, parehasang baha, ngang amon paryente nga sa iya pagmata, alas 5 sa aga, ang tubig nagkalapron sa anda nga ugsadan,
nga dumanuktok ron sa pertahan sang ila puluyan. Amo pa ang anda paginarankaran, manghimo sang anda pagkabutang nga makabakwit sa taas nga portion sang ila nga lugar. Ti abe, do ano kuno karan? Do ano kuno ran? Ti way gid sanda pagpahimatnuna sang ila guardian angels sang ang tubig halin sa bukid kadasig nga nag-us-us sa lowland. Apang sa piyak nga bahin, palangga gihapon sila ni Lord, kay nakaapas pa sila sang panghimos sang ilang mga pagkabutang, kag mga kasapatan, apisar tagapaaronanda ang tubig nga nakasulod na sa kusina, kag iba nga portion sang ila balay. Thank you, Gid, Tita Regine. May God shower you His blessings, wisdom and strength, knowledge and skills, in continuing your untiring service towards us on air. Long live KLP and lovers. Long live Tita Regine and your family. Always stay safe and Godspeed. Yours truly, in B, sang Iloilo Province. Well, you are right. In B, who else would we turn to in times of distress, in times of fears, in times of anxiety, sa aton nga mga ginakulbaan, mga kalamidad, diin pa kita makapyot for strength, kundi didto sa nagaisahanon nga Diyos naton sa ibabaw. Our Lord God who would always be there to keep us safe and to protect us. Our Father, Jesus Christ, and the Holy Spirit. Thank you so much, Gid, sa imo NB. Another beautiful story shared diri sa KLP. Alas 2:39 aton nga oras. Magapanabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community.
Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi na pagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma. Alas 2:47 ang aton nga oras. Ari na ang promised nga follow-up story ni Faye PhD. PhD as in panghabang buhay dalaga. O, diba? Namin siya mag-coin, no? It's so cute to the ears, pamatian. The story goes, Dear Inday Regine. Good afternoon sa imo, kag sa madamo mga listeners. Ani na ang akong story as I promised. Ambot, kung may connection gid man, ang pagkaon sang parte sang manok nga iwi kay isulan ka sa mga lalaki. Hambal sa mga tigulang, kung palakaon ka iwi sang manok or ara sa family background sang akon nga current situation. My lola's sister or sang grandfather ko, mga lolas ko bali, tatlo gid sila died single and my two aunts. Sa elementary pa ako, may gin-admire ako nga classmate. Cute siya, kag syempre, gwapo. Pero he died before graduating sa elementary. Baka bata pa gali. Ginbatsyag ko gid to. Sang pag high school, kag college ko na, may naka-crush naman ako. May crush ako sa student nga nag-board sa front sang school. Hoogali, I finished my high school and college sa exclusive school for girls. Don't mention lang. Okay? Dira sa Haro. Tungod sa mataas nga kodal, pag sulod mo sa campus, hindi mo na makita ang sasagwa kay puros kami mga babayi. Ang amon mga ginakrasyan or admire, mga teachers or fellow students man sa high school or sa high class. Kung mag-snacks kami sa kilid ng school, makita ko na siya nagabantay jeep or nag-standby with his friends. Doon nalipay gid ko kung makita ko siya, kag excited ko magwa or after dismissal, kay makita ko naman siya. It ended naman sang may incident nga nagbulig lang siya sa trouble sa mga friends niya, kag siya ang napatay. Ay, ang iya friends siya nga mga ginbuligan, mga buhi pa. Sa pag-college ko na, gin-invite ko sang classmate ko nga magbakasyon sa Rojas. Dito ko na-meet ang uncle sang classmate ko, do si Richard Gere. 40 years ago, to si Richard Gere ang itsura. Dito siya halin sa Saliman University, kag nag-transfer diri sa Iloilo. Nangin mag-MU kami, pero din man gid so serious, kay concentrated ako sa pag-eskwela ko. Seldom lang kami mag-communicate, kay wala pa sang cellphone. Abi ko, amo na to siya, ang maging kami na. One time, nagsugataay kami sa downtown. May nagasipit sa iya nga girl. Amo ato ang gina-confess niya nga girlfriend, pero ginpalagyuhan niya sa Siliman University. Hay, wow, Inday Regine. Didto ko ginabatyagan
ang deep emotional nagging pain in my heart. I felt so heavy and wounded. Dugay ako naka-move on. And after that, feeling ko ang mga lalaki can't be trusted. Naging man-hater ako. Kung wala ako nag-volunteer catechesis 37 years ago up to the present, siguro basi nag-mental health problem ako. Nagka-mental health problem and didto ako sa mental institution. By being a catechist, it has helped me a lot to move on. For now, I am resilient and navigate through experience with positivity, with the grace of God. Only in God do we find real happiness. Your avid listener, Faye, PhD. P.S. Tita Regine, sorry gid, kay nalanigin sulat. So please ikaw na bahala mag-edit. Thank you. Klaro man, ano? Bisan nga ti impromptu ang pagsulat. Gindali-dali. Pero klaro gid. So, muna giling istorya behind being now a PhD. Baka very sensitive gid kadi sa imo. Nagbilin gid sa dako nga marka sang hindi na pagsalig sa mga lalaki. Ang mga naunsyami ng mga crushes, ang MU, kagangiban pa, no, nga kadto sa wala. But you know what? Looking at you, in your age, at your age, subong, balanan gidya, nga ka very pretty sa imo. Kay subong gani, sa very exciting mo nga edad nga ina, super pretty kagihapon. How much more, no? Like say, 40 years ago, di ba? 50 years ago, bagro na ibang klase na ano galing anong term nila. Natatangi ang iyong beauty kay kagwapa gidya katisay-tisay gidya. Anyway, thank you so much gid for sharing with us. I'm sure hindi isa tanan nga gina-share mo, no? Ang imo nga nangin love life before, kung ano man gali ka colorful, but there is a KLP, all out nga gin-share mo gid sa amon tanan. So thank you so much gid. Nevertheless, no? You found joy, hindi lang happiness but joy by serving the Lord. Kag dira wala ka na duro reklamo, kundi nga enjoy ka na lang sa imo nga ginahimo, pinaagi sa imo nga pagtudlo sa catechesis. So sige, padayon na lang, ha? Because up until the present, sa gihapon ginahimo mo pa ina. And I believe so, no? Nga dira mo gid na kitan ang imo nga matuod-tuod nga kalipay. So okay lang, mangin PhD. Diba? So salamat kids sa imo. Keep on sending more stories diri sa kahapon lamang program. 2:55 in the afternoon. Salamat kid. Faye PhD. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ang pinaka-importante ng mga pahibalaw. Pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya.
Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo manini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Iniya nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga Mga kabomba, patayon na nato ng pag-enjoy sa mga istoryang ginashare diri sa ating mga letter senders. Remind ko lang sa liwat si Nanay Flor sang Santa Barbara. Ang ating winner for last week na this Saturday na ha. Before 2 o'clock, palayo ka to ka diri sa estasyon sang Bombo, and please, dala ka sang imo nga ginpa Xerox 2 copies sang imo nga ID. Mga kabomba, magasunod na ang mga paborito gid ninyo nga mga dramas after sang KLP, si Tuyang Ermitanya, pagasundan sang Provincial Jail kag ang Dear Diary. For your stories, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or i-write na lang
Sulaton sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow. Madamong iging salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.